ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Nobyembre 8, tuig 2023, kag karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 47 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mulaga nimo ang kurban, Bombot Siama Blanco Hover kag karon sa mga nagapauna kag dalakuan nga mga balita sa aton sining pagpangalagad. Water spout na siplatan sa Iloilo Guimara Strait malapit sa Hordana Wharf, sinigid lamang nga aga. 11 sa 17 ka mga Chinese national nga naresto bangod sa cyber sex crime sa Haro wala sang pasaporte. Kampanya batok sa syndicated cyber sex operations ginadihon sang ICPO kag Cybercrime Investigation and Coordinating Center kasunod sa pagkaaresto sang 17 ka mga Chinese national. Lalaki pilason sa gibuno sang bana sa iya live-in partner sa Uton, Iloilo. Samtang chairman sang Committee on Police Matters sa syudad sa Iloilo, ginakondinar ang natabo sa individual nga ginpangutod ang lawas kag ginpangwigit sa nagkalain-lain nga barangay diri sa syudad. Samtang tagtaganay sang honorarium para sa mga electoral board sang Sangguniang Bayan or Sangguniang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023 sa Comelec Iloilo City ginareklamo bangod sa mahinay nga serbisyo. Kag ibalo naton ang latest investigation sang kapulisan may kangtanan sa Christopher Cabalquindo case. Si Christopher Cabalquinto sa aton sining mga kabombo na sapuan ang uli sining bahin sa iya sining lawas ang ulo sa may distrito iya sang Arevalo kagapon sining adlaw. Isubong kompleto na sa aton sining mga kabombo ginalauman diri ang kooperasyon sang tagsa sinika police station nga kun sa diin didto iya ginpang wigit-wigit ang iya sining parte sa iya sining lawas. Kamot sa Maytikod, distrito sang La Paz, ginalauman nga mga bulig ang La Paz sa police station. Ang lawas na siplatan or nakitaan ginwigit sa distrito iya sang Haro sa Barangay Buang, ginalauman man nga mag-partisipar diri ang Haro PNP kag ang Arevalo PNP kung sa din uli nga nasiplatan or nasapuan ang iya sining ulo. Ano pagibala ang iban sining posible, no? Posible sining motibo sa sining brutal nga pagpatay kay Christopher Cabalquinto aton man sining patpaton diri sa pagpalayag sa Bomboaray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang cabbage o polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition.
Araw ngayon ng Miyerkules, Nobyembre 8, taong 2023 at mga kabomba at K-Star Nation sa ating pang Christmas countdown. 47 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong kasong kidnapping inihain ho ng ilang mga magulang na miyembro ng sa Socorro Bayanihan Service Incorporated sa Ombudsman laban sa ilang opisyal ng Socorro Local Government Units. 40 Pilipino ligtas nang nakalabas mula sa Gaza Strip at nasa loob na ng Egypt. Pinaslang na mamamahayag sa Mindanao hindi nakatanggap ng death threat ayon niya sa Philippine National Police. Samantala si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte naman naniniwalang hindi raw kurakot si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. 8-point socio-economic agenda ng Administrasyong Marcos tiniyak ng chairman ng Senate Committee on Finance na patuloy na maipatutupad. Ang oath-taking at roll signing ceremony para sa mga nakapasa sa 2023 bar examinations nakatakdang idao sa buwan ng Disyembre ayon yan sa Korte Suprema. Ito naman hong dating staff ni dating Senador Enrile na si Attorney Gigi Reyes titistigo sa plunder case nito sa susunod na linggo. At sa ating international news, abangan dahil halos 60 Canadian citizens na matagumpay na nakaalis sa Gaza at iba pang mga may init na balita, dagdagan po natin yan mula sa ibayong mga dagat. Sa ating balitang pampalakasan, National Basketball Association Management hindi nagpalabas ng NBA Games ngayong araw. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Naghain ho ng kasong kidnapping ang ilang magulang na miyembro ng kontrobersyal na Socorro Bayanihan Service Incorporated sa Office of the Ombudsman laban ho sa ilang opisyal ng Socorro Local Government Units. Ang kaso ay inihain laban kay Edelito Sangco, chairman ho ng Socorro Task Force Kapihan, kabilang na ang 4 na pulis mula sa Socorro Police Station. Inakusahan ng mga magulang ang respondent na namilit umano sa kanilang mga anak na tumestigo laban sa kanilang leader na si J. Rance Kilario alias Sr. Aguila at iba pang opisyal ng naturang samahan. Una nang inakusahan ang Socorro Bayanihan Service Incorporated ng pang-aabuso sa mga bata at pilit na pagpapakasal sa mga minor de edad, child labor at iba pang krimen. Inatasan na ng ombudsman ang 5 respondent na magsumite ng kanilang counter affidavit sa aligasyong ginawa ng ilang magulang na miyembro nga ng Socorro Bayanihan Service Incorporated. Naniniwala naman si Sangco na ang kasong inihain laban sa kanila ay isang uri lamang ng harassment matapos na simulan ng local government unit ang investigasyon hinggil sa paratang ng 6 na minor de edad na nakatakas huyan sa komunidad ng Socorro Bayanihan Service Incorporated. Samantala, nasa National Bureau of Investigation Detention Facility na ang lider ng umano'y kulto ng Socorro na si J. Rance Kilario alias Sr. Aguila matapos na arestuhin ng ahensya sa kasong qualified trafficking kahapon huyan sa labas mismo ng Senado. Bukod kay Kilario ay inaresto rin ang iba pang opisyal ng kanilang samahan dahil yan sa patong-patong na kasong inihain ng Department of Justice. Aabot naman sa 13 individual kabilang na si Kilario ang naharap sa 21 counts ng mga paglabag, kasama na riyan ang 9 counts ng qualified trafficking, 8 counts ng child abuse at facilitation of child marriage. Inihayag rin ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na plano ng kanilang ahensya na ilipat sa Maynila ang pagdinig sa kaso. Layunin nitong maging patas ang paglilitis sa mga kasong inihain laban sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Tiniyak rin ng kalihim na mananagot ang sinumang mapapatunayang sangkot sa kaso ng mga pang-aabuso, lalo na sa mga bata. Samantala, kinumpirma naman ng Palasyo ng Malacanang ngayong araw na ligtas nang nakalabas ang 40 Pilipino mula sa Gaza sa pamamagitan niya ng pagtawid sa Rafah border crossing at kasalukuyang nasa loob na ng Egypt. Ang mga inilikas na Pilipino ay sinamahan ng mga opisyal ng Embahada ng Pilipinas sa Egypt sa pangunguna po yan ni Ambassador Ezzedine Tago, nalula ng 2 bus. Nagmula ang mga ito sa 6 na pamilya kung saan 2 ang buntis at 19 naman ang mga kabataan na may edad na hanggang 27 taong gulang.
Inabot ng humigit kumulang 3 oras bago pinayagan ng panig ng Palestine ang mga Pilipino na makalabas ng Gaza. Matapos makapasok sa Rafah Crossing, nag-antay ng 10 oras ang mga kababayan natin dahil pinoproseso pa ng mga otoridad ng Egypt ang kanilang mga dokumento. Hindi pa matukoy sa ngayon kung anong eksaktong oras nakarating o makakarating ang mga batch na ito ng mga Filipino repatriates sa Cairo, Egypt dahil pa rin sa mas maraming mga checkpoints ang kinakailangan nilang pagdaanan. Nagpaabot ng pasasalamat si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Department of Foreign Affairs at gayon na rin sa Embahada ng Israel, Jordan at Egypt sa pagkapaintulot sa ligtas na paglabas ng mga Pilipino mula sa Gaza. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ibinunyag ni Misamis Occidental Provincial Police Director Colonel Dwight Monato na walang natanggap na death threat ang pinaslang na mamamahayag dyan ho sa Mindanao. Ito ang isa sa mga lumalabas sa investigasyon ng pulisya kasabay ng patuloy nilang pagtutok sa kaso ng mamamahayag na si Juan Humalon o mas kilala bilang DJ Johnny Walker. Ayon kay Colonel Bonato, wala silang nakitang report na nakatanggap ng banta ang naturang biktima bago pa man siya pinatay. At batay sa lumalabas na investigasyon ng pulisya, nagkunwari ang gunman na may sasabihin labang siyang importanteng announcement kay Humalon na kasalukuyan noong nagpoprograma. Ngunit pagpasok sa loob ng studio, agad pinaputukan ng gunman ang biktima. Lumalabas pa na may 2 lookout na kasabwat ang suspect sa isinagawang pagpaslang. Isa ang nasa loob umano mismo ng compound ng biktima habang ang isa ay nasa getaway motorcycle na nasa labas ng naturang compound. Una na riyan, aniyang kinumpirma ng may bahay ni Humalon na hindi nakatanggap ng anumang threat ang kanyang mister, lalo na ang palakaibigan umano itong kanyang asawa. Gayunpaman, sinabi rin umano ng may bahay ng biktima na may mga nakaalitan siya bago siya pinatay. Ang naturang alitan ay dahil sa awayan sa lupa at business competition sa radio industry. Sa dagdag pang mga balita, kinondena ng Estados Unidos ang pagpatay sa radio broadcaster na si Juan Humalon o mas kilala sa ngalang DJ Johnny Walker. Sa isang statement, nagpaabot ng taos-pusong pakikiramay ang embahada sa mga mahal sa buhay ng biktima na si Humalon sa panahon ng kanilang pagluluksa. Ang pamahayag aniya ay mahalaga para sa isang malayang lipunan at ang mga pag-atake sa mga media practitioner ay naglalagay lamang sa panganib sa kalayaan ng pamamahayag. Malugod din tinanggap ng embahada ng pagsisikap na ginagawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pati na rin ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Apples Jr. at maging ng mga local law enforcement para maresolba ang naturang krimen. Matatandaan na pinatay si Humalon nang hindi pa nakikilalang gunman habang naka-live radio broadcast sa kanyang bahay sa Calamba, Misamis Occidental noong araw ng Linggo. Isinugod pa sa pagamutan ng biktima, subalit ideklara na itong dead on arrival ng mga kinauukulan. Samantala, naniniwala si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na hindi kurakot na politiko ang kanyang successor na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ginawa ng Pangulo ang pahayag kasunod huyan ng pagkakasangkot ng kanyang pangalan sa umano'y destabilization plot laban kay Marcos Jr. Ayon kay Duterte, bagamat ito ang kanyang paniniwala ay hindi siya sigurado sa iba pang opisyal sa ilalim ng Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o yan po yung PDP laban mula sa pag-alis sa partido. Ayon sa dating Pangulo, ang mga miyembro ng naturang party list na hindi sumasang-ayon sa prinsipyo ng partido ay malayang makakaalis.
Walang problema din anya ang Pangulo kahit siya na lamang ang matira sa naturang partido. Kaugnay po niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mga kabombat ka Star Nation, at dagdagan pa natin ang mga balita na yan dahil ginagawa ng Pangulo ang pahayag matapos na magbitiw sa partido si Senior Deputy Speaker and Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr. nitong araw ng Lunes. Inanunsyo nga ng mambabatas ang kanyang pagbibitiw at pinangalanan si Duterte bilang isa sa mga tumutulig sa umano sa Kamara bilang most rotten o bulok na institusyon sa gobyerno. Sa mga sandaling ito ay kumuha naman tayo ng balita sa Senado sapagkat itong 8-point socio-economic agenda ng Administrasyong Marcos tiniyak ho ng chairman ng Senate Committee on Finance na patuloy na maipatutupad. Ang detalye niyan ay tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Tiniyak ni Senador Sani Angara, chairman ng Committee on Finance, na patuloy na maipatutupad ang 8-point socio-economic agenda ng Administrasyong Marcos at iba pang strategic goals para sa ikaunlad ng Pilipinas sa ilalim ng panukalang pambansang pondo para sa taong 2024. Kabilang sa 8-point socio-economic agenda ng Administrasyong Marcos ay ang food security, kung saan iniheg ni Angara na naglaan ng 107.75 billion pesos na pondo para sa banner programs ng Department of Agriculture, kasama na rin ang patuloy na pagbibigay ng fuel assistance sa mga mangingisda at magsasaka. Naniniwala ang senador na sa pamamagitan ng budget na inilaan sa ahensya, mabibigyan ng angkop na suporta si bagong Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. para magampanan ang kanyang napakahalagang mandato, lalo na ngayon na patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin. Para naman sa sektor ng transportasyon, ibinahagi ng Angara na maglalaan ng pondo para sa fuel subsidy ng mga public utility vehicle drivers at sa pagpapatuloy ng service contracting program. Samantala sa sektor naman ng edukasyon, dinagdagan ng Senado ang pondo para sa Department of Education at sa mga attached agencies nito ng 3.5 billion pesos para sa kabuuang pondo na 718.08 billion pesos, gayon din sa Commission on Higher Education, sa Technical Education and Skills Development Authority at sa iba't ibang state universities and colleges. Sa sektor naman ng kalusugan, nagdagdag ng 125 million pesos para sa Doktor para sa Bayan program at sa mga healthcare facilities sa buong bansa. Tinitiyak rin ng panukalang pambansang pondo ang patuloy na pagbibigay ng ayuda sa mga nangangailangan nating kababayan. Habang para naman sa defense sector ay nirerekomenda ng Senate panel ang dagdag na pondo para sa pagpapanatili ng ating national security, territorial defense at pagtataguyod ng ating soberanya at sa pagsugpo sa cybercrime. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senador Sani Angara. Sa budget na ito, Mr. President, may kwento sa bawat kwenta. Bawat piso ay may hatid na pag-asa. Bawat perang gugugulin ay pangtubos sa pangako na ang buwis na ibinayad ng mamamayan ay babalik sa wastong paraan. As DBM Secretary Pangandaman emphasized during the DBCC briefings last August, this is the first expenditure plan to be fully developed under the leadership of President Ferdinand Marcos Jr. This is why the avowed goals of this budget are no different from last year's. If anything, in this proposal, we see more clearly the administration's ideas on how to encourage growth, to slash poverty, narrow the budget deficit, and reduce debt, to jumpstart the economy's transformation, and to finally cement our status as an upper-middle income nation. The general aim is still to pursue the agenda for prosperity, framed by the 8-point socio-economic agenda of the administration, which includes food security, improved transportation, affordable and clean energy, healthcare, education, social services, sound financial management, and bureaucratic efficiency, buttressed by the medium-term fiscal framework and encapsulated by the 2022 to 28 Philippine Development Plan or PDP. Una nang pinresenta ni Senador Sani Angara sa plenaryo ang panukalang 5.768 trillion pesos na panukalang pondo para sa susunod na taon. Ang halagang ito ay katumbas ng 20% ng kabuuang ekonomiya o gross domestic product ng ating bansa. Mas malaki rin ito ng halos 10% kumpara yan sa 2023 national budget. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa mga sandalihong ito ay makakapanayam natin sa Philippine Marine Major Emily Torre, ang spokesperson ho ng Task Force Tawi-Tawi o itong dati hong former
spokesperson ng Kamandag Exercise 2022 kaugnay ho dito sa chemical, biological, radiological, nuclear and explosive activity dyan ho sa Tawi-Tawi na bahagi pa rin ho nitong Kamandag Exercise 2022. Magandang tanghali po, Major Emery. Ito po si Bombo Victor Liantino. Kasama ho natin dito si Bombo Marlene Padiernos. Good afternoon po, Bombo Victor and Marlene. Good afternoon. Thank you sa time na binigay niyo sa amin, lalo na sa Joint Task Force Tawi-Tawi. Major, quick overview lamang po. Ano po ba itong Kamandag Exercises, para saan at ano po ang layunin nito at ano-ano ang mga inaasang aktibidad na isasagawa sa gaganamping Kamandag Exercises? Yes po, but I will not be speaking for the whole Philippine Marine Corps, but for the Joint Task Force Tawi-Tawi. However, the Kamandag, this is the 7th iteration of Kamandag. This is a yearly exercise between the Philippine Marine Corps and our U.S. counterparts, the U.S. Marine Corps. And this time, the Japan Ground Self-Defense Force and Republic of Korea Marine Corps will be joining as observer. And for the first time, the UK Armed Forces will be joining. The overall training objectives of this Kamandag is to rehearse our emerging concepts, kung anong meron tayong concept with the Philippine Marine Corps. Especially right now, our Philippine Marine Corps theme is the most ready and always forward in the defense and security of our maritime nation. With that, we are conducting exercises with the USMC yearly and to test our capability with their capability. And this time, the Kamandag covers the areas of Luzon, Visayas, and Mindanao, particularly in my place sa Tawi-Tawi, the farthest place or detachment of the Philippine Marine Corps, the southwestern frontier, the 2nd Marine Brigade. We will be having a chemical, biological, radiological, nuclear explosive training with the 1st Marine Expeditionary Force of the USMC. It will be participated by Marine Battalion Landing Team 1, 12, and other AFP forces in Tawi-Tawi. Major, matanong ko lang ho, ilan ho ba itong inaasahang mga miyembro ng Philippine Marine Corps at United States Marine Corps ang makikilahok sa naturang pagsasanay? Yes, I have these exact numbers, but I will not give you the exact. But this is most likely closely to 1,700 from the Armed Forces, the Philippines, 800 from the United States, 60 from the Republic of Korea, 50 from Japan, and 10 from the UK, for a total of 2,800 participants that will be joining our Kamandag 7th iteration. At sino-sino din, Major, itong matataas na opisyal na inaasahang dadalo? Yes, meron tomorrow or the opening, magkakaroon po tayo ng opening ceremony ng alas 10 with our flag officer in command, who is our guest of honor and speaker, with our commander, Marine Forces Pacific Commander ng US Forces, and especially our Commandant Philippine Marine Corps will be attending, and the representatives from the 2nd Marine Brigade and the Joint Task Force Tawi-Tawi. Major, ano po yung pinagkaiba nito ngayon, yung gaganapin ngayon kumpara doon po sa mga nakalipas sa taon? Yes, actually yearly ang training exercise po natin is
nag-a-adapt sa situation, at the same time nagle-level up. So previously may mga coastal defense training tayo, HADR, civil affairs training, health services, coastal defense training tayo, HADR, civil affairs training, health services training, CBRN, littoral and land search rescue training, and other trainings, subject matter expert exchange with our counterparts. Sa North, meron po tayong coastal defense training, HADR training. Sa Palawan, meron tayong health services training and littoral land search and rescue training and coastal defense training. At dito naman sa bahaging Tawi-Tawi, meron po tayong CBRN. Ang pagkakaiba lang po nito ay enhanced level, kumbaga. Kung meron mga exercises last year na training na impart sa atin, nagle-level up po tayo into step 2 to step 3 based on the learning, lessons learned, at kung ano pa yung mga gaps na mga kailangang hindi na-discuss, naturo for the previous years. So yun po yung ina-address po natin ngayon. Po. Bali, nabanggit ninyo Major na enhanced training. Ito yung isasagawa natin ngayong taon. Yun yung difference kumpara ng mga nakalipas na taon. Pero may mga high-powered firearms po ba or mga kagamitan na gagamitin tayo para sa pagkakataon ng pagkasanay po ngayon? Yes, meron tayong mga capability, lalo na sa Philippine Marine Corps, may mga amphibious assault vehicles po tayo to conduct amphibious operations, may mga coastal defenses systems training po tayo, and mga light weapons na gagamitan ng Philippine Marine Corps, gagamitin po natin sa training to test kung ano yung capability niya and to test kung ano yung mga gaps and lapses sa mga techniques, tactics and procedure para po maisulat at mapag-aralan. Enhanced training at saka high-powered firearms at vehicles yung inyo pong binabanggit na gagamitin natin at isasagawa para sa Kamandag exercises ngayong taon. Ano ho ba yung gaano kalaki yung may tutulong po nito sa hukbo ng Philippine Marines para po doon sa actual na kanilang na inyo pong pagtugon sa inyo pong submission sa pagprotekta na rin dito po sa ating bansa, Major? Yes, meron kasi tayong mga capability, lalo na yung nation natin is archipelagic, more on islands, meron tayong capability ng amphibious assault vehicles. These vehicles will transport personnel, cargos, and other support to point B from point A. Kumbaga, kung meron tayong mga sirang bridges, na wala tayong connectors, our AAVs or the assault amphibious vehicles will serve as our connectors to bring services to point B. Kumbaga, magdadala ng ating mga pwersa to execute further military operations, to execute further HADR operations, and other rescue operations. Ginagamit po natin yan sila. With that, maraming salamat po, Major Emery Torre, sa oras po na inilaan nyo sa Bombo Radio Philippines. Thank you so much po. Mga kababatika Star Nation, nakapareham ho natin sa Philippine Marine Major Emery Torre, spokesperson ho ng Task Force Tawi-Tawi at dating tagapagsalita ho ng Kamandag Exercises 2022. Sa dagdag pang mga balita, ikinalugod ni Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes ang pagpasa ng Kamara sa ilang panukalang batas na kabilang sa priority measures ng Marcos Jr. Administration na malaking tulong para sa makabayan nating mga mahihirap. Sinabi ni Reyes na malaking karangalan para sa Anak Kalusugan na maging bahagi ng pagbubuo ng mga nabanggit na polisiyang pangkalusugan na pumasa sa Kamara sa ilalim yan ng pamunuan ni Speaker Martin Romualdez. Siniguro ng kongresista na magpapatuloy sila sa pagsuporta sa kasalukuyang pangasiwaan ng Kongreso tungo sa maunlad at mapayapang Pilipinas. Ipinunto rin ni Reyes na sa ilalim ng pamumuno ng House Speaker Ferdinand Martin Romualdez,
na ang House of Representatives ay magkakaisa para maiangat ang dignidad ng ating mga kababayan at mapabuti ang kalidad ng pamumuhay sa pamamagitan niyan ng pagsusulong ng mga panukalang batas sa pag-asaayos ng serbisyong pangkalusugan. Ilan sa mga batas na sumusuporta ay ang anak kalusugan ay ang mga sumusunod. Kabilang po dyan ang Magna Carta of Barangay Health Workers, institutionalization of the Medical Reserve Corps at gayon din po ang pagtatatag ng Center for Disease Prevention and Control sa ating bansa. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, inanunsyo ng Korte Suprema na sa darating na susunod na buwan na ang takdang petsa ng pagdaraos ho ng oath-taking at roll signing ceremony para sa mga nakapasa sa 2023 bar examination. Ito ay bagamat wala pa itong inilabas na anumang resulta ng naturang bar exam. Sa isang statement ay inihayag ng Korte Suprema na sa darating na Disyembre 22 na ngayong taon, araw ho yan ng Biyernes, nakatakdang idaos ang naturang seremonya sa nagaganapin naman sa SMX Convention Center dito ho sa lungsod ng Pasay. Kaugnay nito ay nilinaw din ng mataas na hukom na hindi ito magtataas ng bar admission fees ngayong taon. Kasabay ng paghihikayat sa lahat ng mga examinees at guests na simula na ang logistical preparation ukol dito. Magugunita ang una ng sinabi ng Korte Suprema na mula sa 10,791 na mga applicants para sa 2023 bar examination ay nasa kabuang 10,387 lamang ang nakakumpleto nito. Nakatakda namang tumestigo sa Sandigan Bayan para sa kanyang pagdepensang kaso. Ang kinakaharap po yan si Attorney Jessica Lucila Gigi Reyes, ang dati pong Chief of Staff ni dating Senator at ngayon Chief Presidential Legal Counsel na si Juan Ponce Enrile. Sinabi ng kanyang abogado na si Attorney Christian Diaz na dadalo si Reyes sa 3rd Division ng Sandigan Bayan sa darating na Nobyembre 14 na bandang alas 2 ng hapon. Magiging testigo ito bilang ikalawang defense witness. Una nang itinatag nitong Martes ang pagdinig subalit hindi humarap ang isa nilang testigo na si Senate Legislative Budget Research and Monitoring Office Head Irene Palanca. Dahil dito ay pinayagan na ni Sandigan Bayan Associate Justice Ronald Moreno na iurong ang pagdinig sa susunod na linggo. Haharap si Reyes sa mga prosecutors para sa cross-examination sa plunder case nito. Magugunit ang naharap sa kaso sina Reyes, Enrile at pork barrel queen na si Janet Lim Napoles dahil sa pagkakamali na sa pagkakasangkot sa 172 pesos and 83 million na kickback mula sa Priority Development Assistance Fund ni dating Senator Enriles. Samantala, iminungkahi ni Agri Party List Representative Wilbert Lee sa Philippine Health Insurance Corporation na taasan ng 20 hanggang 30% ang benefit at coverage package na binibigay nito sa kanilang mga miyembro. Binigyan din ng mambabatas kayang gastusan ng PhilHealth kayong marami pang pondo mula sa investment platform at partner banks ng ahensya. Sa formal na sulat ng mamabatas sa PhilHealth, inirekomenda din ito ang pag-update sa case rate ng ahensya gayong hindi na aniya ito nakatutugon sa halaga ng pagpapaospital ng mga miyembro, pati na rin ang agarang pagpapatupad sa outpatient benefit package na covered ng ahensya. Gaya ng X-ray, MRI, benepisyong alok nito para sa mga may malalang pneumonia, acute hemorrhage at ang madagdagan ang sinasagot nitong generic medicines. Git pa ng mababatas sa panahong walang humpay ang pagtaas ng presyo ng bilihin, malaking tulong na sa taong bayan ang dagdag benepisyong ito. Siniguro rin ng mamabatas sa publiko na kanyang patuloy na isusulong ang pag-improve sa health system sa bansa at gawin itong mas responsive sa pangangailangan ng mga Pilipino. Sa iba pang mga balita, arestado ho ang isang 23 anyos na e-bike driver matapos na masabat sa kanya ng mga otoridad ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 6.8 million pesos sa isinagawang buy-bust operation sa barangay Sambag 1 sa lungsod ng Cebu. Kinalala ng mga otoridad ang suspect na si J. Bard Abakita, residente ng barangay Suba sa nabanggit na lungsod. Ayon kay Leah Alcantara, Information Officer ng Philippine Drug Agency Central Visayas, bukod sa paghahatid ng mga pasahero ay naghatid rin ito ng ipinagbabawal na droga
para ilako sa kanyang mga parokyano. Batay sa impormasyong natanggap ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 7, ang sospek ay nagbebenta ng 500 na gramo hanggang 1 kilo ng shabu kada linggo. Maharap naman sa kasong may kinalaman sa paglabag sa Republic Act 9165 o itong Comprehensive Dangerous Act of 2022 ang naturang sospek. Samantala, inihiyag naman ng Office of the Civil Defense na kontrolado na ang kumakalat na chemical sa baybay ng Bawan, Batangas. Ayon kay Office of the Civil Defense Administrator Ariel Nepomuceno, umabot na sa 53 mga pamilya o kutumbas ng 248 individuals ang naapektuhan ng naturang chemical spill, ngunit ito ay nalinis at nawala na. Nakatulungan niya ang ginawang containment at cleanup operation sa apektadong baybay ng Philippine Coast Guard at kasama ang Department of Environment and Natural Resources sa pagpapabilis ng proseso ng paglilinis. Kung maalala, nangyari ang pagkalat ng kemikal matapos sa tumagas ang 2 drum na mapanganib na substance o solvent naphtha na dahil po yan sa maluwag na drain plug ng storage tank. Ang naphtha solvent ay karaniwang ginagamit bilang additive sa mga pintura at thinner na produkto. Ang pagkakalantad ng kemikal na ito ay maaaring magdulot ng pangangati ng mga mata, ilong at lalamunan. Ang matagal at labis na pagkakalantad ay maaaring magresulta naman sa mas malubhang epekto sa kalusugan. Aabot naman po sa 6,000 square meters ang lawak ng naapektuhang lugar na nagresulta rin sa pagkamatay ng ilang mga isda. Patuloy na inimbestigahan ng mga kinukulan ang insidente upang matukoy ang maaaring naging kapabayaan at pananagutan ng kumpanyang sangkot dito. Ibinunyag ho ng Bureau of Immigration ang tinatawag na Emerging Trafficking Scheme matapos madiskubre ang ilang overseas Filipino workers na pupunta sa mga destinasyon maliban sa nakasaad na kanilang mga employment documents. Ayon kay Commissioner Norman Tansinco, layunin ng modus operandi na ito na malinlang ang immigration officers dahil ang mga biktima ay mayroong employment permits sa partikular na bansa kung saan sila dating nagtrabaho, subalit sa katunayan ang kanilang intensyon ay magtrabaho sa ibang lugar. Kamakailan nga naharang ng Bureau of Immigration ang 3 pasahero sa Ninoy Aquino International Airport na nabiktima sa naturang scheme at nasa 2 sa mga ito ang inaming patungo sila sa Dubai kahit pa nakalagay sa kanilang dokumento na patungo ang mga ito sa kanilang dating employer. Napigilan ang 2 pasahero mula sa pag-alis sa Ninoy. Ayon kay Commissioner Norman dahil ang actual nilang intensyon. Samantala, kumuha naman tayo ng mga dagdag ng mapagpabalita mula sa ating mga kasamahan dahil si Vice President Education Secretary Sara Duterte raw nakikisa sa paggunit ng publiko na sumali at suportahan ang proyekto ng Office of the Vice President. Yan ang pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Inalala at pinarangalan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang mga kalunos-lunos na binawian ng buhay noong panahon ng pananalasa ng Bagyong Yolanda. Sa mensahe ng Vice Presidente, iginit nito na ang Bagyong Yolanda ang nagmuling itinayo ang kanilang buhay ng may determinasyon at tapang. Ani Duterte, ang paggunita na ito ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng disaster risk reduction, climate change mitigation at disaster preparedness. Kaya naman, kasabay ng panata nila na maging makakalikasan, hinihikayat niya ang publiko na sumali at suportahan ang proyekto ng Office of the Vice President na pagbabago a Million Trees, kung saan layunin na makapagtanim ng 1,000,000 puno nationwide sa taong 2028 bilang tugon sa panawagan para sa pangangalaga sa kapaligiran. It is crucial that we learn from the lessons of the past and take proactive steps to prevent such catastrophic events from happening again. We extend an invitation to all of you and humbly request your support in joining us as partners for Pagbabago, a Million Trees, a project of the Office of the Vice President to plant 1,000,000 trees by the year 2028. Likewise, by investing in resilient infrastructure, early warning systems, and education on disaster preparedness, we can safeguard our communities and mitigate the impact of future calamities. Pinuri rin ni Vice President Sara Duterte ang walang sawang pagsisikap ng mga magigiting na first responder, volunteers at humanitarian organizations na walang pagod na nagtrabaho upang magbigay ng tulong,
suporta sa mga nangangailangan. Their dedication and selflessness were instrumental in helping affected communities rebuild their lives and regain hope for a brighter future. Mga kababayan, patuloy tayo maging matatag sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Isang babae na umunay biktima ng illegal recruitment ang hinarang ng mga tauhan ng immigration matapos magpanggap na pasabay seller. Ang biktima ay 36 na taong gulang na babae na nagtangkang umalis sa kaisana ng isang flight patungong Hong Kong. Paliwanag ng biktima, siya ay babiyahe upang mamili ng mga produkto para sa kanyang ukay-ukay business. Sinabi niya na siya rin ay nagkatrabaho sa isang lokal na kumpanya ng damit at nagpakita naman ng isang certificate of employment na sinasabing inisyu ng kanyang kumpanya. Gayunpaman, iniulat ng mga immigration officials na kapansin-pansin ang hindi tumutugmang detalye ng mga dokumento sa isinasalaysay ng babae. Kalaunan ay umamin ang biktima na ang kanyang mga travel documents ay ipinadala lamang sa kanya online at ito ay mga peking dokumento. Ang kanyang pasaporte ay may multa o may Malta Employment Visa sa kabila ng kanyang unang claim na siya ay aalis para mamasyal at mamili ng mga produkto. Paglalahad naman ng naturang biktima, inalok kalaunan para magtrabaho sa kanya bilang caretaker sa Malta sa pamagitan niya ng isang website. Binalaan naman ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco ang mga ibahero na huwag tumanggap ng mga online offerings para magtrabaho sa ibang bansa nang hindi dumadaan sa legal na proseso. Agad na turn-over ang biktima sa Interagency Council Against Trafficking para sa tulong sa pagsasampa ng kaso laban sa kanyang illegal recruiter. Hinikayat naman ni ACT CIS Party List Representative Erwin Tulfo ang Armed Forces of the Philippines na gumamit ng mas mabilis na mga barko para huyan sa pagkasagawa ng rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre dyan ho sa Ayungin Shoal. Kaugnay ito sa kanyang isinagawang proposal sa ginanap na House Special Committee on the West Philippine Sea. Paliwanag ng mambabatas, kinakailangan kasi anyang magkaroon ng mas mabilis na mga barko ang Armed Forces of the Philippines upang maiwasan ng maulit ang pinakahuling insidente ng pangharas ng bansang China. Ayon kay Tulfo, mas magiging maigi sana kung makakakuha ang bansa ng mga barkong kayang tumakbo ng hanggang 12 o 15 knots sa halip na kasalukuyang 7 knots na maging ang pagong paanya ay kayang habulin ito. Samantala, kaugnay nito ay tumugon naman si Armed Forces of the Philippines Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos na ang naturang mungkahi ay kabilang sa mga kinukonsiderang opsyon ngayon ng kasundaluhan para sa mas ikabubuti pa ng kanilang misyon. Matatandaan kasi na kamakailan lang humantong na ang pangharas na ito ng China Coast Guard sa pamamangga ang pagharang nito sa mga barko ng Pilipinas na maghahatid lamang sana ng supply goods sa mga tropa ng militar na nakabasihuyan sa BRP Sierra Madre. Samantala sa dagdag pang mga balita, ang mga Pilipino na walang trabaho noong buwan ng Setyembre, bahagyang tumaas raw ng 2.26 million ayon sa Philippine Statistics Authority. Yan ang tinutukan ni Bombo Everly Rico. Bahagyang tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong buwan ng Setyembre ng kasalukuyang taon. Ayon sa inilabas na pinakabagong labor force survey ng Philippine Statistics Authority ngayong araw, nakapagtala ng 4.5% na unemployment rate noong Setyembre o katumbas ng 2.26 milyong Pilipino edad 15 anyos pataas na walang trabaho. Ito ay mas mataas kumpara sa 4.4% na naitala noong buwan ng Agosto o 2.21 milyong Pilipino na walang trabaho. Mas mababa naman ito kung ikukumpara sa 5% na unemployment rate sa parehong buwan ng nakalipas na taon, kung saan base sa year-on-year basis, nasa 234,000 ang nabawas sa mga Pilipinong walang trabaho. Ipinaliwanag din ni PSA National Statistician Undersecretary Claire Dennis Mapa kung bakit bumaba ang labor force participation month-on-month sa 358,000. Yung reason ng pagtaas ng unemployment ay, they are looking for work but they are
and they are available but there's no work. So isa yon. Bad weather contributed actually. So but not that large. So these are the three reasons, no. And then another one, the third one is they're waiting for rehire or job recall. So these are the three. One is they were looking for work and available but no job. Second is bad weather, and then the third is they're waiting for rehiring or some job recall. Yan ang bahagi ng pahayag ni PSA National Statistician Undersecretary Dennis Mapa. Base kasi sa labor force participation rate pagdating sa kasarian noong Setyembre, nananatiling mas mataas ang bilang ng mga kalalakihan na nasa 74.7% kumpara sa mga kababaihan na nasa 53.4% noong buwan ng Setyembre. Kaya't mas mataas din ang bilang ng mga kalalakihang may trabaho na nasa 95.9% kumpara sa 94.8% na naitala sa mga kababaihan. Subalit sa mga walang trabaho naman, mas mataas ang porsyento sa mga kalalakihan na nasa 11.4% kumpara sa mga kababaihan na nasa 9.8%. Samantala, nakapagtala rin ang PSA ng 5.11 milyong Pilipino na underemployed o nagtatrabaho lamang ng part-time o nasa trabaho na hindi tugma sa kanilang skills at abilidad noong Setyembre ng kasalukuyang taon. Sa positibong aspeto naman, ang bilang ng mga may trabaho o negosyo noong Setyembre ay naitala sa 47.67 million o 95.5% na employment rate. Ito ay mas mataas ng 83,000 kumpara sa parehong period noong 2022. Sa mga paunahing sektor naman na nakapagtala ng taunang pagbaba sa employed individuals ay sa sektor ng manufacturing, wholesale at retail trade, agriculture at forestry, public administration at defense, compulsory social security, financial at insurance activities. Inaasahan naman ayon kay Undersecretary Mapa na sa huling quarter ng taon ay tataas ang employment lalo na sa seasonal job kagaya na lamang sa sektor ng retail trade at sa services gaya na lamang ng naitala noong mga nakalipas na taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Everlyrico nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! 18 minutos bago sumapit ang alauna ng hapon. Sumuko na ho sa kasundaluhan ang 11 miyembro ng terrorist group na Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Ang mga naturang terorista ay natukoy na nakabase ho sa North Cotabato na bahagi ng Mindanao. Kinilala ng Armed Forces of the Philippines Western Mindanao Command ang 11 terorista na members na sina alias Bensar, Lumbi, Tenix, Boy, Abu Sumaya, Datu Nor, Nolds, Norhad, Pasyutan, Nasrudin at Tamen. Kasabay ng pagsuko ng mga naturang terorista dahil dala nila ang mga nakagamitang pandigma na kinabibilangan ng mga sumusunod. 4 na 7.62mm sniper rifles, isang M79 rifle, 2 Springfield Garand rifles, 2 Uzi 9mm submachine guns, at 3 rocket-propelled grenades. Ang pagsuko ng mga naturang individual ay dahil na rin sa umano'y patuloy na pagtutok ng kasundaluhan sa mga kabundukang pinagtataguan ng mga ito. Ang naturang operasyon ay nagresulta na sa pagkakapatay ng marami sa mga miyembro ng BIFF kasama ang maraming mga lider nito sa mga nakalipas na buwan at mga taon. Samantala, sinimulan ng pailawin ng lungsod ng Makati ang mga parol sa kabaan ng Ayala Avenue. Ang nasabing pagpapailaw nitong gabi ng Martes ay taunang isinasagawa mula pa noong nakaraang 6 na dekada. Pidinaluhan po ito ng mga opisyal ng lungsod ng Makati 2nd District Representative Luis Campos at kung saan ipinagmalaki nito ang nasabing mga pailaw ay dinarayo raw ng mga bisita. Gawa ng mga shell at ng cappies at ang dekorasyon ay siyang ginamit noong pang nakaraang 4 na taon. Magkatagal ang nasabing Christmas paroles na nakalagay sa 2 kilometro ng Ayala Avenue hanggang sa Enero 14 ng susunod na taon. Sa mga sandaling ito ay kumuha pa tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong Metro Manila Development Authority pinulong ang technical working groups mula ho sa mga local government units sa Metro Manila sa posibleng integration ng kanilang mga CCTV camera.
Mga lumalabag ho sa EDSA bus lane policy muling inabisuhan ng MMDA. Ang detalye na tinutukan na ni Bombo Tropio Anuala Jr. Patuloy na inayos ng Metropolitan Manila Development Authority at ng lokal na pamahalaan sa National Capital Region ang gagawing integration ng lahat ng closed-circuit television o CCTV sa Metro Manila. Ayon sa ahensya, target nila ang pagkakaroon ng mas maigting na platform para mapadali ang koordinasyon sa pagitan ng NCR at LGU. Sa ganitong paraan umano ay mas dadali ang investigasyon ng mga krimen at aksidente. Mas magiging epektibo rin ang pagpapatupad ng Incident Management System. Dagdag pa ng MMDA na makakatulong rin ito sa Disaster and Emergency Response. Samantala, muling nagpaalala si MMDA Chairman Romando Artes sa mga lalabag sa EDSA bus lane at ang matatanggap nitong kaukulang multa. Paliwanag ni Artes, ginagawa nila ito para sa kaligtasan ng lahat at para hindi maabala ang mas maraming commuter na sumasakay ng bus. Hindi rin anya anti-poor ang kanilang pulisiya dahil hindi naman sila matitikitan kung hindi papasok sa EDSA bus lane. Bus lane. So, inaabisuhan ko po yung ating mga kababayan na huwag na po tayong gumamit kung hindi tayo autorisado sa bus lane. Ang penalty po 5,000 sa first offense. Second offense, 10,000 suspension of 1 month ng license at seminar. Ang third offense po ay 20,000 at 1 year suspension ng lisensya. At sa fourth offense po ay 30,000 at revocation na po ng lisensya. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Patay ang isang 11 taong gulang na batang lalaki matapos na mabundol ng isang pampasaherong jeep sa Santa Cruz, Maynila. Ayon yan sa ulat ng Manila Police District. Kinalala ang jeepney driver na sospek sa naturang krimen na si Cajes Domi de Vera. Batay sa puunang investigasyon ay sinagawa ng pulisya, nangyari ang aksidente sa kahabaan ng eastbound lane Blumentritt Road corner sa Felix Huertas Street sa Santa Cruz, Maynila. Matapos na mabundol ang biktima, napatawid sana sa naturang kalsada, kaagad na bumaba ang sospek para dalhin ang bata sa pinakamalapit na pagamutan. Sa kabila nito ay dineklara ng ospital ang batang biktima na dead on arrival. Hawak na ngayon ng Manila Police District Traffic Enforcement Unit ang sospek at maharap ito sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Samantala, 2 warehouse naman ang nilamon ng apoy sa Barangay Langkas sa Mangkawayan, Bulacan, Martes huyan ng gabi. Ayon kay Bulacan Bureau of Fire Protection Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Jeanette Husayan, bandang alas 9 ng kagabi nang mangyari ang sunog. Madaling kumalat ang apoy sa 2 warehouse dahil huyan sa mga laman nitong school supply gaya ng papel at notebook at mga general merchandise na pangbahay. Umabot naman sa 4th alarm ang nangyaring sunog sa naturang 2 warehouse at sa mga sandaling ito ay naapula na ho ang apoy dyan ho sa nasunog na 2 warehouse. Sa mga sandalihong ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya. Lalaki ho sugatan matapos na saksakin ng mister ng kanyang kalaguyo. Ang detalye yan ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Sugatan ng isang lalaki matapos saksakin ng mister ng kanya umanong kalaguyo sa barangay Pakyad Oton, Iloilo. Ang biktima ay si Raymond Hava habang ang suspect naman ay si Victor Nicoyco, pawang 43 anyos at pawang residente rin ng Abilay Oton, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Sergeant Johannes Sarongon, investigadora ng Oton Municipal Police Station, sinabi nito na naghiwalay na ang mister at ang biktima ang siyang bagong kinakasama ng kanyang misis. Ayon kay Sarongon, lasing ang suspect nang pumunta ito sa tindahan ng kanyang misis. Nagalit umano ang mister nang makita ang kinakasama ng kanyang misis na nakikipag-inuman sa tindahan kasama ang 2 pa nitong mga kaibigan.
kaibigan dito na at sinaksak ng suspect ang biktima. Sinangga naman ng biktima ang kutsilyo kung kaya't nasugatan ito. Matapos nito, pinagtulungan ang suspect na makainuman ng biktima at naagaw ang kanyang patalima. Kaagad namang dinala sa ospital ang biktima upang malapatan ng kaagad na lunas. Nakakulong naman ngayon ang suspect sa Oton Municipal Police Station na pag-alaman na may 3 anak ang suspect at ang misis nito. According to our investigation, dumating yung husband ni Rachel sa pwesto niya sa may barangay Pakelton habang nandun yung bagong relasyon yung live-in niya ngayon na si Raymond Haba. May kasama siya na dalawang lalaki na nakainom doon sa loob ng pwesto. Tapos pagdating doon ni husband niya, ni Victor ni Goyko, bigla na lang ito kumuha ng kutsilyo sa kanyang tricycle at saka tumakbo sa loob at sinaksak ito yung biktima. Si Police Staff Sergeant Johannes Sarongon para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, ang pagtatayo ng Metro Cebu Expressway temporaryong ipinatigil dahil sa mga naitalang bitak at paguho ng lupa. Ang detalye yan ay tinutukan ng Star FM Cebu. Temporaryo muna ang ipinatigil ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa Department of Public Works and Highways ang pagtatayo ng Metro Cebu Expressway sa bahagi ng Barangay Cantauan, Inayagan City of Naga. Ito'y matapos madiskubre ang mga gumuhong bahagi ng expressway, gayon din ang mga bitak-bitak dahil sa malakas na pag-ulan at pagguho ng lupa nitong mga nakaraang araw. Ipinunto pa ni Garcia na maaring nagkamali ang Department of Public Works and Highways sa karagdagang pagsusuri sa kalidad ng lupa sa mga nasabing lugar bago simulan ang proyekto. What is your solution? Because I'd like to hear from you. Kayo ang gumawa nito, I don't think there is enough preparation for this. There was enough study. I cannot even imagine why that is loose soil. Kaugnay nito, naglabas ngayon ng executive order ang gobernador na nagkokontrol sa paglabas at pagpasok ng mga sasakyang bumabagtas sa Metro Cebu Expressway. Sa nasabing executive order, pinagbabawalang dumaan ang may 4 na gulong at malalaking sasakyan sa bahagi ng expressway. Pahintulutan namang dumaan ang mga motorsiklo mula alas 6 ng umaga hanggang sa alas 6 ng gabi lamang, ngunit mahigpit na pinagbabawalan tuwing masama ang lagay ng panahon. Kailangan namang i-relocate ang mga residenteng naninirahan sa lugar. Gayon pa man, tiniyak ni Naga City Mayor Val Chong na tutukoy sila ng lugar para sa mga apektadong individual. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! 1 milyong pisong halaga ng alahas tinangay ng isang kasambahay na 1 linggo pa lamang nagkatrabaho sa kanyang amo sa Cebu. Iyan ang pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Ninakawan ng isang kasambahay ang kanyang amo ng mga alahas na nagkakahalaga ng 1 million pesos sa Talamban, Cebu. Kinilala ang kasambahay na si Jovelyn Nuez mula sa Purok 7, Santo Niño, Talibon, lalawigan ng Bohol na kasulukuyang nakakulong sa detention facility ng Talamban Police Station. Inamin ng sospek na kumuha ito ng 3 singsing at kwintas mula sa kanyang amo bago pa man ang insidente. Base sa investigasyon ng Talamban Police Station sa pamumuno ni Police Major Hanilito Marquez na 1 linggo pa lang na naging katulong si Nuez. Nagpaalam na ito na umuwi pansamantala sa kanilang lugar. Gayunman, nabatid na bago ito bumalik sa Bohol, bit-bit na nito ang 5 alahas at ang bracelet na isinanla sa halagang 60,000 pesos at bumalik sa amo upang magnakaw muli. Tatakas na sana si Nuez dala ang kanyang bag na may lamang mga alahas, ngunit tinanong ng may-ari kung saan ito pupunta at tinignan ang bag kung kaya't nahuli ito. Dali-daling humingi ng tulong ang may-ari sa mga kapulisan upang mahuli ang sospek. Napag-alaman na hindi ito ang unang pagnanakaw ng sospek dahil may nakabinbing kaso na ito na kinakaharap sa lalawigan ng Bohol. Bagay na determinado ang amo nito na sasampahan ito ng kaso ng qualified theft. Sa kabilang banda, binalaan ni Marquez ang mga employer na bago kumuha ng empleyado, dapat silang humingi ng National Police Clearance para malaman kung mayroon ba itong record ng anumang uri ng krimen. Sa ngayon, kahanan natin ang kaso na qualified theft laban sa kanya. So, National Police Clearance is nationwide. Kung may mga krimen siya na ginawa doon sa ibang lugar,
lugar, makikita kagad doon sa National Police Clearance. That is why sana mandatory na yon. Hindi lang yon mag-apply ng katulong sa lahat ng mga employer or sa mga general services or sa mga factory. Dapat National Police Clearance kagad ang pahanapin. Ating napakinggan si Police Major Hanilito Marquez, ang hepe ng Talamban Police Station. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Ito naman ho ng mga retirees ng Philippine National Bank sa Negros Occidental. Nagsagawa ho ng kilos protesta dahil sa kulang at delay sa pagbibigay ng kanilang benepisyo. Ang detalye ay tinutukan ng Bombo Radio Bacolod. Nagtipon na pa magprotesta ang mga retirees sa Philippine National Bank sa Negros Occidental kahapon dahil sa kulang, delay at hindi binigay na benepisyo para sa mga nagretirong mga empleyado. Umabot sa 50 ang mga nagtipong retired employees ng PNB mula sa iba't ibang branches sa lalawigan ng Negros Occidental sa harap ng PNB Building sa Bacolod City. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Eden Sombito, spokesperson sa PNB retirees sa Negros Occidental, inirereklamo ng mga ito ang delay sa pagbibigay ng cost of living allowance at special amelioration allowance, illegal na pagbawas sa government service insurance system gratuity pay sa kanilang separation pay, pagtanggap sa Provident Fund ng mga empleyado at ang nararapat na pagbayad ng PNB sa GSIS retirement benefits at pensyon ng mga retired employees na naayon sa tagal sa serbisyo sa nasabing ahensya ng gobyerno. Ayon kay Sombito, iba sa mga retirees ay namayapa na at may ilan na may sakit kaya malaking abala ang delay sa pagtanggap ng mga ito ng kanilang benepisyo. Question naman ng isa pang tagapagsalita ng PNB kung bakit hindi magawa ng isang malaking bangko ang magbigay ng nararapat na benepisyo sa kanilang mga empleyado. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ed Pama, maituturing na asset ng bangko ang mga empleyado. Ngunit sa kabila nito, hinuhold nila ang benepisyo na dapat matanggap ng mga empleyado. Dagdag pa nito na sila ay nakafile na ng kaso sa Korte Suprema laban sa PNB upang magbayad at magbigay ang mga benepisyo na nararapat matanggap ng mga empleyado. Ngunit hanggang ngayon, nananatiling kulang at delay ang pagbibigay ng bangko. Ayon kay Pama, hindi lang mga retirees mula sa Negros Occidental ang nanawagan, kundi mga empleyado sa PNB sa buong bansa at ang mga ito ay nagsasagawa din ng kanya-kanyang kilos protesta. Paninindigan ni Pama na dapat maibigay ang nararapat na matanggap ng mga empleyado. As you know, PNB is one of the biggest, strongest and most stable banks that we have in the Philippines. And if you ask a very sensible businessman, one of his best assets, best employees. So why is PNB withholding our benefits? No? Even the Supreme Court said in one of his decisions that PNB is employing delays, unnecessary pleadings, and asking for several postponements. Negros Occidental. Ito si Bombo Glory Faith Alchario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 3 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Bombo International News. Panibagong arrest warrant na naman ang inilabas ng Russia laban sa isa pang hukom ng International Criminal Court. Ito ay laban kay International Criminal Court Judge Sir John Gerardo Ugalde Godinez na una nang naglabas ng warrant laban kay Russian President Vladimir Putin nang dahil sa umunoy war crimes na kinasasangkutan nito kaugnay pa rin sa kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Batay sa online database ng Interior Ministry ng Russia ay inilagay sa wanted list si Godinez sa ilalim ng Criminal Code article ng Russian Federation. Kung maalala, una nang inilagay ng Russia sa wanted list nito ang maraming mga opisyal ng International Criminal Court matapos maglabas ng arrest warrant laban ang naturang korte laban kay Putin at ilang mga opisyal ng Russia nang dahil sa mga alegasyong illegal na umanong silang nagde-deport ng mga bata mula sa Ukraine na itinuturing na talagang war crime. At mga kabombo at Star Nation, narito pang Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you
and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kababbat ka Star Nation, muli sa atin pong Christmas Countdown. 47 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time in punto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Karon sa aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 47 dias na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mo lang ganimong kurman, Bombo Chama Blanco hover standby sa kay Bombo Gladwin Gustilo. May water spout nga nasiplatan sa may Iloilo Guimaras Strait sinigilamang adlaw. Check karon naton ina lakip na sina diri sang dugang pagid sining mga balita with the Bombo Gladwin may kang tanan man sa sining 11 sa 17 ka mga Chinese national nga naresto bangod sa cybersex crime sa distrito sang Haro wala sang pasaporte. Check naton si Bombo Gladwin Gustilo sa iya sining report. Bombo Glad sa report, please come in. Bombo Champ, sa wala untat nga pagulan kay nasang aga, nasiplatan ang paglabay sang water spout o kung ipo-ipo diri sa Iloilo Guimaras Strait malapit ini Bombo Champ sa Hordan Wharf. Iniging kumpirmar man asang talatapan sang Philippine Coast Guard Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Commander Paterno Bellarmino, ang Philippine Coast Guard Iloilo Commander, iyagin payag na una ng temporaryo nga ginpauntat ang biyahe sang fiber boat at tungod ang Bombo Champ sa zero visibility patabok sa Iloilo. Ginabanta 300 metros ang kalayuan sang water spout kung sa diin nakuwaan ang video. Mga 5 minuto sa Bombo Champ antis man na dissolve nasambit nga ipo-ipo. Nagabalik man gilayon ang biyahe sa normal kagagin pa siguro man sang talatapan Bombo Champ na safe na ang pagtabok. Sa video makita na pag-alsa sang tubig, dagat upod man na nagatiyog nga hangin apang gilayon man nga natunaw samtang nagapalapit ini sa bahin man sang Ruro Wharf sa Banwa sang Hordan. Yari wala pamatian naton si Paterno Bellarmino, ang Philippine Coast Guard Commander sang Iloilo sa aton interview. Sa amon nga Alleged nga bo. Tornadic water spout. So, water spout siya, hindi siya buhawi, sir? hindi siya. Tornadic water spout sa mga kwan. Visitinity water siya ng Iloilo Guimaras, sir. More or less mga 5 minutes ang iyang sir, ang nag-last siya. But then, nag-dissolve naman siya. On our part, sa Coast Guard, nag-temporally suspend. Led muna kami sa mga biyahe nila. Makita natin, sir. So until what time, sir, ang suspension sang biyahe, sir, kay may water? Actually, siyang nadula naman siya, sir. Nag-resume na sila sang pagbiyahe, sir. Bali mga pila na ang kaminuto, sir, before ka man nag-resume sa biyahe? Mga 5 minutes daw, sir. After that, sir, nag-dissolve naman ang
ang tornado ani ang water spout. Nag-resume na sa office ang biyahe nila. So, sir, normal ang biyahe sa Pakadto ni. Oo. Sir. Stay wala man sir may na may na damage or regarding man sir sa natabo sir na water sprout. So far wala na sir, wala man kami ngayon sir. But I will continue man kami mag-monitor pag mag-update lang kami sir pag may mga if ever damage na incur ang aton ng mga tinda. Ato nabatian si Paterno Villarmino, ang commander sang Philippine Coast Guard Iloilo Bobocham. Why man sa may natugasin nga damage or nahalitan abi bumboglad? Kaya mo man ang naging panugyan man or nakakuha sang report bala Bobocham, wala man sang nasamaran sa nagduntad man nga incident. 35 minutes man lang ini bago ini na dissolve man kagagin pauntat bala temporaryo man ang biyaya Bobocham pagkatapos sang 5 minutes na pag-dissolve man sang ipo-ipo kon water spout agin balik man gilayon ang biyahe pakadto sa Guimaras Bobocham. All right. Ini si Bombo Glarigosilo. Bumboglad, direct na lang guro ang another follow-up mo? Sa dugang nga balita, Bobocham, nagpakigangot na sa karon sa Bureau of Immigration, ang Iloilo City Police Office, may kang tanan mo Bobocham sa 17 tanan ka mga Chinese nationals nga naaresto paagi man sa warrant of arrest sa Barangay Balantang sa distrito sang Haro nga nagapatigayon sang cybersex crime sa balay nga ginaharintahan nila Bobocham. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Shelamay Sangrines, ang ICPO spokesperson, iyagin payag unsig sa mga ini ang natumod nga wala sang passport kag wala man sang may pakita nga dokumento. Dugang pa niya, mayorya sa mga ini nagapang idaron sang 30 anyos pataas. Ginpasakaan na sang kaso ang mga ini kag kung makapiyansa bala Bobocham, iga-refer ini sa talatapan asang Bureau of Immigration ang matabo sa ila bala pagtinir sa Pilipinas. Naibaluan nga nag-assist sila sa ila mga foreign clients paagi man sa pag-atag sa mga hublas o pornographic pictures kag mga videos. Naibaluan nga nagbisita man sa syudad sa Iloilo si Department of Information and Communications Technology under Secretary Alexander Ramos. Ini agod Bobocham o sisaon bala ang lugar sa diin natabo ang raid kontra sa nasambit nga mga Chinese nationals nga naga-operate sang cyber sex den sa nasambit nga area. Sa pagbisita ni Ramos sa syudad sang Iloilo, na istoryahan kung paano pasang karon ang koordinasyon man para sa mga future operation batok sa mga nag-operate asang cybersex. Naistoryahan man Bobocham man sa paghanas sang kapulisan para sa mas equip bala nga kapulisan sa pag-away sa mga nag-operate sang cybersex kag anuman nga say sang cybercrime. Yari bala pamatian naton sa dugang payag si Police Major Shelamay Sangrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office sa aton interview. Ang isa sa mga update nga nasugilanunan no sa conference after nga nagbisita sa aton si Yusek Alexander Ramos sang Center for Intelligence and Coordinating Center Undersecretary sang CICC sa Office sang Department of Information and Communications Technology. Gin-check niya ang sitwasyon, ang area dito kung sa diin nag-implement kita sa search warrant sa 17 Chinese nationals kag nila to no ginusisa nila ang status sang sining Chinese national and sa nasiling mo nga ti naka-mentionar o nahibalaan nga ti ang iban to wala sing passport. So may mga coordination nga obrahon kita with the Bureau of Immigration. Okay. Kaya ti ang pamangkot is about sa status kung may ma-deport bala sila, saan o sila i-deport, so ano ang mga matabo sa kaso nila. And ang pagkabalo naton kagapon is hindi siya automatic kay mo proseso nga agyan. Ang kinahanglan siguro pa is kinahanglan ma-post sila sang bail or matubang na nila anay ang masiguro nga matubang nila anay ang mga kaso at panumbungon nga gin pasaka sa ila. And all those things i-coordinate
kagbuligan kita nila no nga asikaso sang maayo ang kaso kating disposition sang mga arestado nga mga foreign nationals sa Bureau of Immigration concerned nga agency nga kinahanglan pakigangutan naton. So ang 17 sini ma'am mga legal man mga edad no? Wala kita sing confirmation or pero sa pagkabalo naton kay wala diri subong ang ang data nila daw wala man to sing minamensionar nga may mga kabataan or minor de edad dito. Okay, so nagsapol man di ba ma'am with the DICT. So ano ang naistoryahan ma'am? Amo na siya may mga panugyan sila nga to further or continue i-monitor, i-validate ang presensya sang mga foreign nationals diri sa aton because nga isa sa mga gintanaw nila after nga nag-istrikto ang Metro Manila about sa operation sang Pogo dito. So may na-monitor sila nga sinulod naman sila sa mga highly urbanized city outside Metro Manila. And they are also going down here diri sa Iloilo City para nga the national agency makabulig no diri sa aton nga ma-monitor ini kag paano ini siya ma-detect kag paano mabalaan sang pumuluyo ano ang mga warning signs nga ni diri nga kaduda-duda na nagali ang mga hilikoton sang mga foreign nationals nina sa ila lugar, sa ila subdivision, sa ila barangay. Okay. And ato nabatian si Police Major Sheila May Sangrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office, Bombo Champ. Yan ang plano sini sa ila Bombo Glad, papaulion ni sa China. Kutob sining mga wala sang tawag singini wala sang passport, wala sa mga legal documents. How about ang nabilin iya kay may mga dokumento padayon ang kaso, mapreso gid sila diri sa pungsod ng Pilipinas? Ti balibo mo jumping clarify man aton sa bahin man sang Iloilo City Police Office kumbaga kung makapiyansa ini sa ilaban nga kaso nga inaatubang iga-refer nila ini sa Bureau of Immigration Bobo Champ kag sila na bala man sa pag-process sa sini nga kaso ti amo pa na mag-coordinate sila sa pila maka agency diri naangot man sa mga Chinese national nga wala bala sang passport kag mga nagakaigo mga dokumento agod i-deport ang mga ini kag sila na bala man sa pagproseso sa kaso Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Gladygosilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Gladwin sa imo sini iyang follow-up report. Di mayo ni nga pang kasuhan ining mga inseko, no? Mga way man niya sang kayuhan nga nadulot lunsay lang halit kag pang exploit sa mga kababayan naton dire. Di pa sila kumporme iya nga pang harugon nila kag pangharason nila tong mga nagapangisda to sa may Scarborough Shoal, sa may sa aton sining West Philippine Sea. Madala pag indiri sila sang kabastusano sa aton sining mga kabumbo. Maitani ko ng katulad sa iban sining mga Chinese national nga naga-invest kag nagabulig sa aton sining ekonomiya tinuki-okay pagawa. Pero ina niya panghalit lang obra sini nila Angay sini sa ilaya pang labatibahon pang labatibahon pang papulion na lang. Sa ila sining lugar kung din man sila naghalalin. 12 minutos ang nakaligan sa takna sining alaw na pagbalikta kaangot sining balita with the Bombo Ria Mumlan kay ang aton sining autoridad diri Banwa mayara sang kampanya nga patigayunon batok iya sa cybercrime or cybersex. Kag lakip na sinadri bantayan man ang latest nga update sa sining dismember, pag mutilate kagin pang wigit-wigit nga lawas ni Christopher Cabalquinto. Sa aton sini magkabumbo anong latest diri karon nga lihok sang Iloilo City Police Office.
Sa aton sini karon niya matag palamati balikan tayo matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 5 to 11, 2023. Sa ining nga weekend, on stage nga magakanta sa inyo favorite songs nga ang kalabanan from the past decades, amo ang Retro Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa November 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Tanan kita mayara sa bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa balik sa pagpangalagad sa Bombo Ana isa udto sa gyapon ka mo Bombo Chama Blanco Hover nagasanbay si Bombo Ria Mumlan kay ang aton sining kapulisan magadihon sang isa iya ka kampanya batok sa syndicated cybersex operations. Kag maga-coordinate ini sila sa sining Cyber Crime Investigation and Coordinating Center para iya sa mga kasubong man sining mga budos diri iya sa bahin karon sa syudad sa Iloilo. Bomoria sa follow-up report, please come in. Ginadihon sa Iloilo City Police Office kag Cyber Crime Investigation and Coordinating Center ang kampanya batok sa International Cybersex Syndicate. Ini matapos man ang pagkaaresto sa 17 tanan ka mga Chinese nationals nga naangot sa cyber sex operation sa 6th Street, Lawaan Village, Barangay Balantang, Haro, Iloilo City, sang Damlaglang. Sa exclusive interview sang Bombo Radio kay Undersecretary Alexander Ramos, Executive Director sang Cybercrime Investigation and Coordinating Center, iya ginpayag nga makaalarma ang paglapta sang syndicated operations kaangay sa Chinese operated activity sa luwas sang Metro Manila sa diin natukiban nga may ara ini sila sa cybersex den sa isa ka distrito sa Iloilo City. So kay Ramos tinguhaan sang mga ini nga i-track down kag hibaluon ang nagasuporta sa amo nga buluhaton agud malikawan
nga maglaptaman sa kaiping nga mga probinsya. Ginpahayag dugang sa natungdan nga tutukan sa mga ini nga mahanas ang kapulisan kaghatagan sa nagakaigo nga tools nga mahimo gamiton agud mapasangkad ang investigasyon. Para sa Undersecretary, importante man nga may baluan sa mga pumuluyo ang presensya sa mga foreigners malapit sa ila lugar kag magduda kung madamo ang mga ini nga nagatingob sa isa ka area. Samtang pasakaan naman ang utok sa syndicated operation bilang paglapas sa anti-trafficking law. Pila sa mga narecover sa paghinakop sa mga Chinese nationals amo ang 24 ka mga computer units, 2 ka switch hubs ang 24 nga port, 2 ka routers, 4 ka mga computer units nga wala sa keyboard mouse, projector, monitor, 2 ka systems unit, HIQ Vision, TP-Link router, modem, computer system, 49 ka mga mobile phones, pinutos ka mga SIM card, kag 4 ka mga boxes sang SIM card. Diyan pamatihan naton ang pahayag diri ni Undersecretary Alexander Ramos. Of national interest, that's why we are here today, to determine ang extent ng organization in Iloilo. This is not the first time we are here. And the spread of syndicated operations such as this Chinese operated activity is alarming to us because they are now entering the outside of Metro Manila. And we want to track them down. We want to know who are their supporters. And we want to equip the region on how to further detect them to prevent escalation of such activities. But this is not the first time, sir, na meron tayo outside of NCR. In other provinces, meron din tayo. Meron. We have been tracking them down because Metro Manila is getting tighter on this former POGO operations, no? And the POGO operations, due to the escalation of the business, rather than get out of the Philippines, nag-migrate sila to another forms of activities such as online scams. But we are not entertaining the possibility, sir, na hindi na ito yung isa sa Iloilo. Baka meron din other in the province or in the city na operating a similar na activity. That is a probability, considering that they don't operate only one site. You must remember this is syndicated operations. And they operate very systematically. They establish locations, build up bases. We must understand we have close to 300,000 overstaying Chinese nationals in the country today. You mentioned about to equip the ICP. Ano so yung possible na makitulong pa natin sa ICP to help them sa ganitong klaseng illegal operation? We have to upskill them. Okay, what we meant is that our presence here, we would size up what the local authorities is capable of and deliver to them additional skill levels and possibly if tools that we can provide to allow them wider scope of investigation. So ano yung mga red flags, sir, for the locals to know? Kasi this one parang subdivision sila nakabase. So how would the people know na mayroon pa na ganitong klaseng operation? Well, the first thing you should determine is bakit may influx. Pangalawa, a residential place. But then you have more than the size of a family staying there. That is already a sign that there is a probability of syndicated operation or something unusual. Anything that is unusual is easily detectable. No? So 17 sila, sir. What's going to happen after the filing of the case against them? Well, that's why we are here to determine what pieces of evidence were taken, and the personalities involved here. We are here to evaluate it to help the Iloilo City Police to determine what are the next best steps to be undertaken. Mr. Ramos, is this something to worry about? How do we go about it? How do we counter these? Now that hindi naman sila nasa NCR na, nasa karatig na probinsya sila, Yusek? For us, it is alarming because it is going out of the nerve center na activity nila, no? So we would like to
manage and control the influx of foreign nationals involved in nefarious activities. Will they be deported so even the foreigners? Will there be? Deported na ba sila after the Hindi automatically deported yan. They have to answer to kung ano may violation sila, they have to be answerable to that. So aside from the cyber sex na operation, in-interview ko ba natin yung possibility na meron pang other illegal activities yung mga Chinese dito sa iyo? Once we have evaluated the pieces of evidence that we have seen, we will be able to determine that. But it's not limited to that because this alone is a violation of the anti-human trafficking. No? We don't know if all of these Chinese individuals were originally part of the syndicate or they were trafficked just the same if they are victims of this syndicate. How fast can we determine that? We are in the process. You must remember this is only last weekend. Si Undersecretary Alexander Ramos, Executive Director ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center. So, Bombo Cham, ang mga Chinese nationals nga redakpan, hindi pa ini sila automatically nga i-deport bangod kinahanglan pa nila manabat sa mga kung ano man ang matukiban sa mga investigating team sa ilang sala aangot diri sa paglapas sa cybercrime kag sa anti-human trafficking law mo ta. All right. Report na tipo nagikan sa Iloilo City Police Office. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Ria kung hindi pa ni sila ma-deport kay atubangon pa sini nilang ilang kaso of which ini nga kaso bailable man sa aton sinimatag palamati, ti dapat pagin siniusisaon kung paano nakasunod rin ang mga undocumented Chinese national ngayon eh. Now, kay it seems like nga daw kasubong iya nga naglakton lang sa piyak nga baryo. No? Sa aton sini nga mga kabubo, samtang nga kon ang iban sini nga ni iya, particularmente abi, sabahin karon sa mga Filipino citizen, kung magpadulong iya sa iban sini nga pungsod, nga ang tinutuyo gani sini magtrabaho, nagaproseso gani sing insakto. No? Sa bagay, kung lang taon nato nabibanwa nga maproseso man sa insakto ini mga insect gani kay ang ila sini nga buhaton illegal man sa aton sini nga mga kabombo ang pamangkot sina diri kon magapangatubang sila sa kaso sa aton sini matag palamati ano gikabugat ka kaso nga tubangon sini nila no kag ano sila kalawig diri no ang pagkanto bala sina diri ni Undersecretary Ramos ti mambal naton nga dako bala ining bulig kag may pamatod sina diri bala iya nga mahatagan sa nagakigo sa nga pinalidad ining mga Chinese national or base kon kabahin ini sang rescue operations sa aton sini nga mga kabombo no kay hindi man dipon sa ibalo naton sa aton sini karon iya mga kabombo nga basta mga kasubong sini nga mga Chinese national tino medyo ang kapit sini nila grabe no nga nakambal kitang kapit sini nila grabe 11 sa 17 undocumented kasulod gani kag kalabot gani di sa syudad sa Iloilo sa distrito sang Haro sa aton sini mga kabombo di ba pero kung mga iban-iban lang na kag for example abi Pinoy ini nakakomiter sa kasubong sini nga krimen mutang kung ano ay mga latigo nga latigo kag labatiba agyan sa mga Pinoy sa iban sining pungsod sa aton sini nga mga kabombo ang diriya sa pungsod Pilipinas kay ti ginamintinar naton nga dapat friend to all kita sa aton sini mga kabombo kung may marimalaso sini nga mga foreign national ang pinakamabugat na sini nga pangatubangon sini nga krimen amo iya nga papaulion lang sila sa kundiin man sila naghahalalin 32 minutos na kaligad sa takna sini nga launa pagbalik naton na banwa ano ang latest nga pagpangusisa diri sa kapulisanta no sa kaso karon nga pagpatay sa kay Christopher Cabalquinto ginexpektar naton nga ti all hands on deck kay ti daw halos iya sa aton sini magkabombo nga mga katungagid sa nagabugo sini kanom ka distrito kag mayara karon sang police station ang makabig naton nagakadapat nga magtutok sa sining investigasyon. Kay nga man, una bes nasapuan ng kamot, tikod lapas. Ikaduang lawas niya, na wala sang ulo, wala sang kamot, sa may buhang haro.
ikatatlo sa distrito iya sa nga Revalo didto kag nasapuan ang iya sini nga ulo. Ti tatlo ka mga police station ang ginalauman diri naton nga magatutok sa sining investigasyon sa pagpangusisa sa sining brutal nga pagpatay kay Christopher Cabalquinto. Kag ano bala ang motibo nga ginasundan na lay down naman diri kagaina sang Haro Municipal Police Station with the police Captain Chief of Police yan isang Haro Edgar Siacon, Police Captain Edgar Siacon Jr. nga ang ila sina Eduardo Siacon Jr. Nga ang ila sini nga ginatutukan diri ang posibilidad may kantanan sa illegal drugs. Posible kuno nga naglansihanay, way nagsugtanay sa kung ano man iyang or way nagtuman sa kung ano man ang ginkasugtanan. But as per records sa barangay, sa police station, way ni siya sang records dito, way sa may nag-manifest nga record nga mangot siya sa illegal drugs. But according to our sources, dito iya sa Banwa sa San Miguel, naga-intragin man kuno ni si Christopher Cabalquinto sa illegal drugs. Sandig iya sa masaligan kitinimanan sang Bombo Radio sa aton sinimag kabombo, naga-survey ini siya bilang runner. Inang kumay pasugo, kabla? Bakli kami anay isang bosilyo, bakli kami anay isang bosanto. Sa aton sinikaroon ni mga kabombo. Isa pagid ka anggulo dari kag motibo gina lantaw sa aton sa kapulisan. Amo iya ang passion of or crime of passion sa aton sa mga kulturan. Ti anong latest dari karon sa pagpangusisa sa aton sa kapulisan? Balikan tayo matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health. Sa Bomboradio, Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM, Bomboradio, Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon ano na ang latest diri sa pagpangusisa man kag pag-follow up sa investigation sa aton sini kapulisan may kantanan sa kamatayon ni Christopher Cabalquinto. Now, kung sa niente, muna sa aton sini mga kabombo na mo naman nakaibalo, hindi ko na sa pag-suliton pang mga napangplastar naton diri ang latest sini Banwa Isdat nga nasapwa ng iya sini nga ulo, no? Dito iya sa may area sa distrito karon sa Arevalo. Now kay kumplito na ara ng ulo, ara ng kamot, ara ng lawas. Ano ang latest karon nga pagpangusisa diri sa aton iya kapulisan, no? Anong himuon sini nila diri Banwa? Ano pagin ang possible angle or motibo sa pagpatay, brutal nga pagpatay sa kay Christopher Cabalquinto? Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Jom, sa report please kami. Wala pa sa plano ang Iloilo City Police Office nga magtutukod sa special investigation at sa group no sa pagsolbar karon sa kaso ni Christopher Cabalquinto no ining nasakwan ang sining lawas na mag katuhay gyud distrito no diri sa Maylapas, Haro kag sa pinakulihi ang porsyon asang lawas kung sa sining ulo diri sa may area sa distrito sa Arevalo. So no, kay Police Major Celabes Agrines ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. Away pa siya na nakabato no sa information halin sa ICBO Director kung may mando nagibano kung wala sa siding pagtutukod sa Special Investigation Task Group. Pero sa natong dan, nagasali kini siya no sa kapasidad sa Haro PNP nga masulbar
ining nasambit yang kaso no magluwas sa Haro PNP ara man ang partisipasyon sa lapas kag bahin karon sa Arevalo kung sa nakita tong magtimbang nga kamot kag ang iya sining ulo no so suno kay Major Sagrines dara ara no ang suporta sa Haro kag lapas PNP kag maka-fit no sa sining dugang information agod nga kabulig sa investigation na ginapangunahan diri karon sa Haro PNP station diri Bumutsam. Buhay man siya plasta diri kung may ara sila sang timeline o kung nga ti isang masolbar ini proteksyon kay Major Sagrines as long as nga ti possible nga may ara nga mga dugang ebidensya kag mas mayo ti Batiprano masolbar ining nasambit karon niya nga kaso diri karon Bumutsam kag sa bahin diri sa otoridad laom sila kadagapati man sa bahin sa pamilya nga ti maka-cooperate sa otoridad ta kag ang ila sila kada pangayo ang partisipasyon lang mag-cooperate dugang sa pag-investigate man diri sa bahin sang otoridad Bumutsam. Ang gahatag lang di duha-duha karon kung ano gid man ang matutuod no nga motibo sa kamatayon sining nasambit yang biktima no kay una diri nga plastar amo ni gani ang posible may katanan ini siya sa illegal nga droga pero hindi pa gid ma-justify no kay malatong nakita abi saya sining brief no nga mitatlo to kasasi sa suspected siya po no pagka-based man siya sa pag-usisa sa pulis amo na no sabay banwa sa San Miguel masabi sa malain nga record kag sa bahin sa iya sininga pamilya Bumutsam. Ang ikaduha amo na ang ining ginalagtaw nila nga crime of passion no bangod nga ti sa nakita ning pag-execute pala no nga hindi laglahog ang pamaagi sa pagpatay sa sining sambit yang biktima at ginalantaw diri nga dako ang package sa suspect man o kon mga suspect nga naghimo siniya sa sining biktima no ti kung paano nga maangot ni sa crime of passion amo ni ginatingwaan nila nga istorya ang ining ulihi nga na upod no kasi abot nga rin nakita sa isa ko convenience store sa San Miguel nga imaw ning si kay Lablab Bumbutsam agod kati makakuha man na detalye diri ang kapulisan kung anong natabo kung may aragid man abi nga do may lain ang ang iain ang pag-interpret o kung may abi naginsindahan na ito sa part to sa yasining ginako podo ko may iban pagid nga ti involved man diri nga mo man to ang hatag man dako nga kakig kasi ding sabit nga biktima nga rason nga tinahimo ining pagutod sa ulo magtimbang nga butkon sining kay Christopher Cabalquinto. Ariblay pabatita si Police Major Selami Sagrines sa papakigangutan sa Bombo Radio. Wala pa kita na sing may nabaton nga komprehensibo nga development parti sa ongoing investigation nga ginapatigayon sa Haro, Lapas kag subong pati ang Arevalo PNP. Padayon pa subong ang pag-follow up nila kag pagtutok sini kag especially nga ti nakilalaan na gid man naton kag gin mismo ang pamilya gin confirm nga ila himata no ining mga nasapuan sa Lapas sa Arevalo kag ang pati sa lawas nga to is ila ni sang ilang himata. So sino malit sa investigation gid bam? Kahapon sa antes kita magpatigan sang press con isa ina sa mga nasugilanunan sa meeting with Lapas PNP with our city director kag Haro PNP considering ang main gid nga lawas ang aton nga biktima ara man nakuha mismo sa Haro so si Haro na ang mag take cognizance sang pagpanguna sang investigasyon. Pero sa gihapon padayon nga mag-follow up kag mag-imbestigar si Lapas PNP kag si Arevalo PNP. Ugaling lang magapanguna gid siguro si Haro kag support na nga role na lang ang si Lapas kag si Arevalo PNP. So may plano nga pagtukuron nga special task group or task force ma'am sa pag-investigate sini?
sa subong wala pa man sing mando or wala pa man sing instruction ang aton nga city director kag ang Iloilo City Police Office. Probably i-consider ina kung masulod ina sa parametro, pero so far wa ay pa kita sing sing update regarding sa sina. Pero kung may STG kinalanta mo mas dako pagid ng bulig. The same man kang matabo kay ang sa subong this is a whole of ICPO approach na. Although ang nagapanguna si diri is Haro PNP, ara man ang Lapas, ara man ang Arevalo, even ang aton other units is nagabulig man follow up no sang kaso. Oo. So ano nang lihok karon kay kahapon nakita ng ulo na plastar na kay do nagproportion man to sa lawas. Anong next move sang pulis ta subong na baton mo sa RPNP, ma'am? Ang nakasugilanon man naton ang hepe sang Arevalo kagina sang aga si may Captain Laranyo, and daw naka-schedule subong nga magbalik ang mga himata pamilya dito sa Haro PNP sa mga sunod pa nga mga tikang sa sining pagkasapuna sang ulo. So si Haro PNP subong ang nagatutok kag gahulat kita no sang update kun nag-okay na ang pamilya kag kun i-push through man sang Haro PNP ang pagpaidalom pa sa autopsy or kung ano man ang sunod pagid nga mga tikang nila. Oo. May ara na kamo ma'am ginuyatan nga closed circuit television o kung game present ABC mo ang investigador or Haro PNP. Sa pagkabalo naton pagkasapo pa lang tungadaan daw ang CCTV footage gito ang ginprioridad nila nga nag-backtrack sila lapit sa area kay kun didto gidya sa ginkuan to sang parte sang lawas nga to wala didto but naga-backtrack sila sa posible may CCTV nga ginagyan nga kung sino man to ang nagdala didto or kung sino man to naghimo didto kag didto nabutang. So di pa sigurado kung may na may na secured na nang ara pa sa holding sang Lapas kag Haro insofar as sa aton sa Public Information Office wala pagid kita sing kopya kag detalye kung sa diin kag ano nga mga CCTV feeds ang nakuha nila. We don't want abi man nga ma-compromise kay padayon pagid man subong ang pag-follow up nila kag nangin prioridad nila ining pag-identify anay. So dako ni nga bagay nga tina-identify na naton ang biktima kag na-confirm man mismo sang pamilya. Hopefully no makakuha pagid kita sa mga dalago nga development sa padayon nga pagtrabaho kapag chekyar kag pag-imbestigar sang aton nga mga kapulisan especially sang aton nga investigator on case. Batian si Police Major sila may sa Greenes at least may mga development kasi mo to dimension niya nga di ara na sa holding sang Haro kag Lapas. Ini nga pila ka kopya karon sa CCTV nga makabulig man sa pagdayon sa investigation diri sa otoridad. Sa pagsulbar sa ding kaso o galing sa PIO ay lagi sila yahawit muna diri nga ay sa diri sa na mention man sa natunggan pambutam. Ang panawagan na kito ti amo to ang sabahin abi sang isa diri sa gida hulat karon ang presensya man kay so far ang nagkadto gali kagabi adri sa Ribalo hindi to ya hindi to ya silablab ang duwa to ka babaye amo tong isa ka utod kag bayaw nato sa bayaw ni Christopher Cabalquinto nga nag-confirm to blasang ulo kung sagit man pumutsam. All right, now may clarification na ako Bombo Jomar. Ang pulis nagapangabay sa cooperation sa pamilya sa ano nga pamagi ang kooperasyon nga ginapangabay sini nila? Ang na-mention na to abi diri di Major sa Greenes in terms bala kun may ara nga ay pamangkot ang pulis dugang so ara abi sila kung sa puti kung tawgan sila tis nga madasig lang sa bata kung ikaw nga himata nagahinga mo ikaw sa hustisya kung sa mga terminolohiya problematic na naiya nga ma-cooperate ikaw Bombo Jomar ti mag-amo sini kung hindi iya maghulag ang aton sila mga kapulisan kag maghinulat lang sila iya sang impormasyon nga masulod sa ila at inton sese ang investigasyon
sa Christopher Cabalquinto case. Sa bagay, hindi na ko magkatingala kay last time ganito dito sa IPPO Pilato 39 nagbugos sang Special Investigation Task Force 39 kautok nagandar pero way makasulbar. But luyag ko yung mapapatunan ako nga sala sa ICPO, sa La Paz PNP, sa Haro PNP, sa Arevalo PNP, sa Iloilo City Police Office sa pangkabilugan nga masarangan sini nila nga masulbar ining nasambit karon iya nga kaso. Pero ari pagid isa ka pamangkot lang mo Jomar medyo bitin akon sini nga tiyempo. Ang isa sa mga ginalantaw nila nga kung related ginman sa drugs ang kamatayon ni Christopher Cabalquinto, ano kuno gani base kung may unsihanay ano plastada? Yes. Roger dat po butam. Unsihanay sa transaksyon. Yes, Kung siningon sa unsihanay, may gikasugtan sila pero why isang may nagtuman or most probably why nagtuman sa transaksyon si Christopher Cabalquinto granting for the sake of discussion kung ini siya imbolbado or ang motibo sa kamatayon siniya pag lasa sa iya sininga lawas ang may kantanan sa illegal nga droga. Roger that. Alright. Sige. Thank you, Joms. So may bansa niya, no? Plus tata kaya ang Balo PNP na provide naman din dugang nga mga latest update. Alright. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 Most Trusted Radio Network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Diri kita bi maplastar sang mga senaryo kon illegal drugs ang sa likod sining kamatayon ni Christopher Cabalquinto. Una, sang ginhusisa nato ng San Miguel PNP, sandig sa ila sini iyang records dito. Why ini siya sang record nga mangot sa illegal sining druga. No? Pero sa pagpangusisa further sang Bombo News team dito kag nutukiman nga i-subject ini siya kuntani now sa monitoring ugaling kay why na siya nagatiner sa San Miguel, dito siya nagatiner sa may information kita alibod dyan, Leon, kay may mga karelasyon siya kag syudad sang Iloilo. No? So muna yung mga lugar nga ginakanto-kantuan niya sa aton sini nga mga kabombo. No? So why ito madayon ang pag-monitor sa iya. Duga nga mga A1 information nga aton sini nga nabaton. No? Nga sandig sa masaligan aton nga tinimaan nga taga Banwa sa San Miguel kag nakakilala gid kay Christopher Cabalquinto. Si Christopher Cabalquinto kuno masami nga ginasugo-sugo lang bakli kami to abay balor 300, balor 500 mo sini mo santo. Now, kung diri naman kita maglantaw karon nga ti may lansihanay or whatsoever ang pamangkot sini Pano. No? Kung may naglansihanay gid man sa aton sini nga mga kuturan ang isa ka drug group kag ang drug group abi nga kon sa diin granting for the sake of discussion nga dito konektado si Christopher Cabalquinto, paano naglansihanay, anong plastada? May ginpalihog siya nga magbakal sa nga mo sini nga kantidad, tama kadako sang kantidad, kag wala sini mapartiniser or waay ma-materialize ang transaksyon kag pinatay siya, inutdan gid siya sa nga kamot, inutdan gid siya sa ulo, binuno siya sa anom ka beses. Kay kung kita maglantaw do tama kalayo Kung magamba naman ang aton sini kapulisan turf war day. Sila ni nga mga drugista nagailinaway. Kakurul ba gali isang mga drugista diri sa pungsod Pilipinas? Sobra pa sila iya sa drug cartel dito sa Mexico. Magamba ka drug cartel sa Mexico, magilinaway ni sila kalabanan kag ang pinaka-common sini nagaharaplak ang mga tawo sa kilid sang dalan. Kung hindi man maghuruplaag ang mga tao sa kilid sang dalan, ang pinaka-common gid sini sa ila dito sa aton sinamatag palamati, kung istoryahan naton Mexican drug cartel war, ginapangbitay ni sa mga taytay. Bumukris? Nan. Madakpan na biyang niya sa piyak to nga partidos, kontra partidos ang isa abi ka partikular nga kartel sa aton sini nga makabumbo dito sa Mexico. Butang tabi ang tao abi ni Joaquin Guzman Luera or mas kilala bilang El Chapo. Tigay kontranay ni sila sang ano mo? Kontranay ni sila sang Arellano brothers. No? Si Ramon Arellano, Felix kontra yan kag iban pagin sini nga mga kauturan.
Ti ko magdinakpanay na tuya sa aton sino magkutur. Amo na ginapang bitay nila dito ya sa mga poste para ipabalo. Nga mo ning dangtan mo kung magbunggo kasamo sini nga kartel. Sobra pagid yang mga durugista galing diri sa bungsod Pilipinas sa Colombia. Colombian na kartel. Pinaka-matunog nga pangalan sa Colombian cartel o Colombian drug lord, wa isang liwan kundi si Pablo Escobar. Sa aton sinimatag palamati. Ti paano sila yung mamatay ito? Paano sila maghasik sang lagim? Ti well-known si Pablo Escobar, may ginbumbahan ng aeroplano, may ginbumbahan sini nga bus, may pinatay sini nga mga media, may pinatay sini iya nga mga police. Kag kumamatay ni sila sa mga kontrapartidos to iya nga mga cartel man, nga mga drug group man, amos ni nila o pang baklid nila, pang halid, panirohon, nan, ginapa, manghimos lang to yung pulis mo sa Colombia. Manghimos lang to sila kang mag-isip patay. May araman niya ganing nga pinapungko nila kag imbang butangan sa nga tabo ng lawas ang ulo kag pinarakan sang lutang. Sa mga iningkwentruanay sini nga mga nagkalain-lain nga drug group dito sa Colombia kag sa Mexico. Ano pa ginaihan sa Russia? Di ba? Pero sample base ang Philippine cartel, Bombo, Chris Lugo. Agoy, sus Maria Kagusip. Kano lang naalan si Anay, pero nagbulag ulo yung lawas siya. Bulag kamot yung lawas siya. Tiyamakon nyo sila. Tikon may kangtanan gidman sa turf war, sa aton sinimag kabombo, tikinanglan mangin alerto kag padalman panisang aton sini nga mga kapulisan kay grabe naging sa bunggali mga durugista dire makaya sini nila nga mga lasa sang tawo in kaso por kaso kon may ara lang sang torsihanay or lansihanay sa transaksyon or kun maggalapaw ikaw sa imo sini nga teritoryo domos na idapat sinadri dasigon sang aton sini mga kapulisan sa pag-imbestigar sa pagpanghusisa para matumod tigiman kung anong plastada sila dre. Kay mga krolba sila pila kadlaw kung namuamo sila Jesus Maria Kagusip o Mexican drug war, Colombian drug war. Sila yung mga drugista maghari diri sa aton. Jesus Maria Kagusip maka talagam. So dugangan ta pag iniya kay may mga tawag siya may mga update kuno ang Arevalo PNP. So bantayan ina sa iban Sinimanus and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. 6 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 2. Lapaw nagkikita sa aton sini nga pagpalayag diri sa Bombo Ray sa Udto iban sini mga balita nga impormasyon bantayan sa iban Cinema News and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ismambot siya Blanco Ver gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Mula sa Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. At ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 5 to 11, 2023. Sa ining nga weekend, on stage nga magakanta sa inyo favorite songs nga ang kalabanan from the past decades, amo ang Retro Band sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa November 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante.
Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kung wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Maulanon nga hapon. Beautiful sa gihapon. It's the 8th of November. Wednesday kita today. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Basta maulanon namin isudan ugano. Mga ginamos, sampat sa BP. Anyway, just hope nga ara na kamo dira tanan, kag ready na kamo, smile na, busog na, kag ready na lang no nga magpahunay-hunay siguro or ang iban ba si nagapropangapi na dira or nagasalabat na dira. Sige whatever it is you are doing and wherever you are right now, ako nagapasalamat gid for sharing your time with us and for being with us, especially sharing your stories diri sa kahapon lamang program. So check naton ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing.
giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 47 days to go. 47 days to go before Christmas. Bao kagina ang friend ko na labayan ko. Nag-purupan rapo na to sa iyang mga Christmas ball. Sige, kamudira, siguro na plaster ng mga Christmas trees nyo. Kompleto na. Sige padayunan nyo lang. Do ka perfect, no? Sa amo nga tiyempo. Kung wala ka man lang sang obrahon, wala sang office, ara ka lang sa balay, nami man nga magkuti-kuti. Again, this is Tita Regine nga nag-abi-abi gid sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program. Ari ato nga bahanon para sa inyo. Samtang nagasulat ka mo dira sang inyo nga mga istorya or maybe nagapreparar para nga ipalabot na diri sa KLP ang inyo nga mga stories. Sige, sa gihapon nagapamati kag nagasulat sang istorya nami gid na. Kung tapos na, paki-email na lang ha sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga isulat and then ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na si Jose L.G. Fuentes with the song Panumpa. Good afternoon and welcome sa KLP. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abo kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nag-ambak-ambak kalipay kutok sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug pasali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahampuran, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggog pa, kay kita usa na. Pinangga ko, ikaw gakurag yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanon ta ang atong mga saan, pupos kining gugmang way sama. Sakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, magay kita usa na. Kay kita usa na. Panumpa from the Bombo Music Festival. That's from Jose L.G. Fuentes. Good afternoon sa liwat. Siya man na, no? Ang sa LDR nga song.
Good afternoon sa liwat. Ready na kita nga magdulong sa mga kasaysayan. Mabasa na ako sa mga nag-join na dira sa ato nag-plastar na sa mga nagadali-dali. Sige, take your time. Ay po ko sugod basa. Everything is just in order. Alright, ari na ang first letter naton. This is from Lola Ma'am, sa 4th District. Dear Tita Regine. A life of a teacher is a life of duty, not for profile nor wealth. That's why ginatawag kong akong trabaho, the service. Mayong hapon sa imo Tita Regine. Dugay na ini nga ginsulat ko, bag-o lang ko kapamana sa isa ka army. Ang edad ko sadto, 26 pa lang. Subong, 60 na ako, senior na. Ha? Kabudlay dunganon, nanay ka kag maestra, sundalo ang mister ko kag malayo sa amon. Ako ang nanay kag tatay sa amon panimalay. Tanan nga mabugat nga obra, akon. Nakaangon kami sang 4 ka mga anak. Nagumpisa ako nga nagbalatian, 2006. Hindi ko katulog, nga wala sang hangin nga mahaklo. Ginhimo ko, nagsagad inom sang maalabaab nga tubig. Baw tita, pagbugtaw ko sang aga, galinapta lang akong higko sa salog. Gahibi akong subang nga bata, paninlo. 4 pa lang siya katuig. Ang natabo, absent ako Puwerte kaluya sang lawas ko. March 2006, samtang nagsulat ako, Form 137, hinali lang nga hindi na ako makasulat. Nakita ako sa co-teacher ko. Siling niya, na ano ka ma'am? Siling ko, nagakurog ang kamot ko. Ginpabalo nila ang principal, kagindulong ako pa uli sa balay ni principal. Si principal, no? Ang nagdulong sa iya puli. So, sang ara na ako sa balay, hindi ako mapahamtang. Nagdigamo ako, temprano pa. Kagambalan ang 2 ko kabata, nga pabaloon si papa nila, nga malain tamatsyag ko. Ginhatag nila ang number ko sa may cellphone para makontakt si papa nila. Pagabot sa balay, sang 2 ko kabata, dayo namon panyapon. Siling ko sa subang, didto lang ko sa katre nga kawayan matulog. Kag natulugan dayon ako. Ang mga bata ko, nagatanaw sang TV. Nakibot ako, kay nagawawaw mga bata ko, kay nakita nila ako nga hublas. Pero may underwear pa man. Tinasinggit sila, tabang, si mama. Baw, napuno balay namon sang tawo, wang-wang nabatian ko, gali ambulansya. Gipasuksukan ako bayo, ginhakwat sakay sa ambulansya, landing ko, hospital. Dito kami nagkita ay sang bana ko. Ang mga bata ko, gintatap na lang sang amon kasilingan. Mga isa ginman kasimana ako sa hospital. Nagtapos lang graduation, wala na ako kabalik sa school. Ang mga forms ko, sila na lang nag-obra. Diri ko na lang tapuson ang akon kahapon lamang, unang kabanata. From Lola Ma'am, sang 4th District. Lola Ma'am, salamat gid sa pag-share diri sa KLP and thank you sa imo nga unang kabanata ang aging palabot diri sa aton. Very intriguing. Kag daw damo gid kami. Sigurado gid ako, hindi lang ako ha, kundi damo gid sa aton nga mga listeners would want to know. Ano na tabo nga nga gulpi ka lang yan nahublasan. And then ang landing mo sa hospital na ikaw lang ang nag-uba, ano man. Sige, I just hope sa
ikalawang kabanata. Ma-explain mo ini and masaysay mo sa amon ano gid man ang mga nagkalatabo. Di ba siling mo daw may problema ikaw, hindi ka katulog kung daw hindi ikaw kalanghap sa hangin? O ano, natabo daw nagpunga-punga ikaw, nga feeling mo daw wala na hangin, amo to daw nainitan ka. Ay ambot, interesado gid kami nga mabalaan ina, ha? Well, anyway, hulito namon ang mga next episodes nga i-share mo diri sa KLP. And I guess damo gid ang makahambal, no, nga husto gid man nina makarelate gid sa imo kon ang imo nga partner hindi mo kaupod kay ang iya nga destino dito sa malayo. So ikaw na ang nanay, ikaw pa ang tatay, working ka pa at the same time. Sigurado gid ako, no, damo gid ang makarelate, makaintindi sa imo nga sitwasyon. Anyway, maulat gid kami ha sa ikalawang kabanata, and I just hope ma-answer ang amon nga mga palamangkutanon sa amon kaisipan. Lolo Ma'am sa 4th District. So, thank you so much, gid. Alas 2:29 sa aton nga pagbalik ang kasugpon sa istorya ni Student Mom of Lambunaw. Sa gihapon kaupo ninyo si Tita Regine, magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang climate change, magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike, magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas.
Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo. And bago kita nga mag-proceed sa sulat ni Student Mom sang Lambunaw, mahata ka na ipampaswerte lang. Ari ato nga second winner for today sa ato nga very exciting nga promo 1-2 Panalo Part 22. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Yes, mga kabombo, second week na kita sa aton nga 1-2 Panalo Promo Part 22. Ang aton nga winner, maswerte nga winner para sa sini nga oras, second winner for today, nagapid sa iyang proof of purchase, Autocan sticker. Sa presensya ni FDA Representative Gemma Tabiano, ginannounce nga winner ining aton nga mapalaran nga tagdaog. Ang edad 28 years old, taga Barangay Lupa, Santa Barbara, Iloilo. Congratulations sa imo, ikaw ang aton nga winner for this hour, Crystal Joy Suwarnaba. Sa liwat, ang aton nga tagdaog si Crystal Joy Suwarnaba sa Barangay Lupa, Santa Barbara, Iloilo. Kinatagaan ikaw, 6 ka oras para nga maklaim mo ang imo nga premyo nga nagahulat na gid diri sa estasyon sang Bombo. Oras naton, it is now 36 minutes after 2 o'clock. Congratulations sa aton nga winner. And ma-proceed na ako sa pagbasa na sa sulat ni Student Mom of Lambunaw. Kag daw series ini no nga gina-associate niya sa sonnets nga iya nga ginsulat man. Dear Tita Regine. And this is about what happened sa ilang sa ilang duwa sang iyang husband, sa ilang marriage, sa ilang relationship. So the last time daw nagalain-lain na no ang ilang pagtamdanay nga duwa nga hindi niya maintindihan kung nga gulpi lang nga daw naging stranger na ang iyang husband. Sa pagpadayon naton, maayong hapon sa inyo tanan. Dira sa Bombo Radio, amo man sa mga nagapamati sa imo programa nga KLP. Paspas ako sa pagsulat sang letter ko subong. Medyo inspirado kita kay nakakuha na ako sang buwelo sa part 1 and 2, kag part 3 and 4 nga natapos ko na. Ang problema ko na lang kung saan makapasiti si girl agud maihapit niya ang mga sulat ko sa Bombo Radio. Masami siya subong nga nagapasiti kay nagarelyebo siya bantay sa hospital sa iya nga father-in-law. Manog 3 weeks na ini sa nga na hospital pero wala pa gid totally nag-ayo. Pray ta lang kay Lord nga kaluyan siya kag makarecover na. Kabaskog pa sa iya, pero gulpi lang nagmasakit. Nagamanage pa ang tigulang sang ila taramnan. Gani, dako nga kauslon sa ila pamilya. Ang pagmasakit sini. We really don't know what the future will be. Gani, wish ko lang always
Prepared kita for what will happen. Sometimes I wish I'll be a small child again, safe and sound at my mother's arms. To be like a child and let go of the battle in my mind over what I don't really understand. Tita Regine, part 3 na ini sa akong sulat, and here is Sonnet 5th. Written March 1, 2007. Kaya gina-journal niya gali, no? Nga kalatapos sa iya life. Sige. I'll cry no more, even well sun-dry in summer heat. Wound in my heart, feel no more pain. Once ached so deep, numb is my whole being. Death's presence, threat, its power covers me, its sharp claws. In my blood creeps shame to a heart that a coward became in tested times. You're a fool for betraying the trust that you pledged once. Now, you're in regret and want to come back, but it's too late now. Time's at its end, no looking back. The day is done. Where will you go now? Where will you hide? Black shadows will follow you for the rest of your life. The rough road is there. You have to choose to go on or return. You have to decide. To describe to come back is but cowardice. But what had been done cannot be undone. Go on your way. To part is maybe the best, and for now, be gone. Subo, Tita Regine, sa kada problema sa aton kabuhi, sa ulihi, nagaabot ang time of realization. Kung maghupa na ang unos, kung maguntat na ang bagyo, masilak ang adlaw. Magakabuhi liwat ang mga tanom nga napatay. Magatuhaw liwat sa mga sangasang kahoy ang mga nagaamba nga kapispisan. Magagwa sa ila ginapanaguan ang mga kasapatan nga ginhadlukan bangod sa bagyo. Kag magapangabuhi naman sila liwat sang normal. Pero sa kaso namon nga magasawa, nagtuhaw man ang bagyo, ang dating matamis nga relasyon, mapudlay na pabalikon. Para sa akon, ang mapait nga naagihan ko, hindi basta-basta mag-aayo sa isang kisap mata. Subong, do nagkabalan na ako, Tita Regine. Ginpatigas ang pag-antos ang akong tagipusoon. Bisan ano pa nga silak sang adlaw, kag pagtupa sang ulan, ang napatay nga gugma, magapabilin nga magbugnaw, nga daw iya sang isa ka bangkay. Nangayos ang forgiveness ang akon bana sa akon. Okay, Tita Regine, gin-forgive ko man siya. Pero to live with him again, that I cannot do. Bisan anong isip-isip ko, sa akon mind kag tagipusoon, hindi na ako makig-upod pa sa iya liwat. Okay, he can stay in my house, I will serve him, take care of his needs, but to be a wife again, I can't. So again, we live as strangers. I stay in my house, he stays in the vacant house of our daughter Bess, located just near my house. Maayo bala inilang tawon, Tita Regine? Pero amo na ang matuod-tuod nga sitwasyon. So, bakal siya sang kaugalingon niya pagkaon. Sang una, ginasyaran ko pa silang duha ni Armor sang ginaluto ko nga food. Pero, sa mag-istorya si Armor sa akon, nga duro ang textmates ni daddy niya, kag ginapalugdan pa niya ang mga cellphone sini. Why, kung na siya ginsakop sa mga food nga ginaprepare ko. Duha na lang kami ni Armor, kag S ang nagkakaon. Bakal siya kanon niya, kag sudan sa turo-turo. Kag why naman siya nagapalabas ang iyalago sa akon. He learned to wash his own clothes. Kaluoy man. Amo nang luyag niya.
So, nakatuon siya sa guron ang iya kaugalingon. At last, I am free of my responsibilities to him. Nag-ayo kabuhi ko, Tita Regine. Makatulog na ako sang mahamuok sa gabi. At last, I am free as a wind. Sonnet 6, written March 6, 2007. You're gone. The house is quiet. Doors and windows creak no more. Pillows and blankets lay whispering, you're gone. Rejoice. My plants smile, their pretty heads nodding, afraid no more, 'cause everything you've touched, ugliness and miseries, your choice, woe to windows, tables and chairs. There they rot, death I can smell in the air. He who torments the things in my house never shall be a winner, for he destroys. On Judgment Day may not be forgiven. When these things without soul slept in the night, you crept like a thief, but there appear God's light. Though he can't protect them, mercifully they cried, that thou with a dark heart may suffer the same thing they cursed. In my mind, I thought, may it not be so. Thou, you're destructive. May God spare you a life of woe. Tita Regine, abi ko tayo yun na ang matawhay kong pangabuhi. Pero, nagsala ako. Because nga nakainom, ginasudlan sang kadulom ang panginungino sang isa katawo. Sang isa ka best nga wala ako sa balay. Nagsulod ang bana ko, kagin pamuka ang mga salamin sang windows, pati mga furniture, gin pamaliskad. Ang mga tanom, gin panghaboy. Hindi mapuslan ang sitwasyon sa balay. Ang akon mga bayo nga for special occasions ko lang ginawear, ginsunog niya tanan. Kay luyag niyang magbalik, pero hindi na ako. Amuni ang kabangdanan sang iya pagrebelde. Pero siling ko sa akon kaugalingon, madula man ang tanan nga material things sa akon, baliwala ini. Ang ginalauman ko subong, ang akon kahilwayan. So, ang mga ginpangguba niya, ginbaliwala ko tanan. Wala siya sang mahimo. Decided na ako magbulag sa iya. Nahadlok na ako, Tita Regine, makiupod sa iya liwat, kay nagapanakit na siya, kay nagapangguba sang makaptan niya. Hindi niya ako mabasol kung instead of love, fear ang akon mabatyagan. Ang love and trust na ara sang una, ang love and trust nga ara sang una, nabayluhan sang kahadlok. Gani, nag-iya-iya kami sang kabuhi. Halin sang ginbaliwala ko ang mga ginguba niya, wala na siya magliwat. We'll live our own lives. Halin sini, nagka-peace of mind na ako, Tita Regine. Daw okay man ang tanan, wala na sa mga ano pa nga problema. Laban tener niya sa Iloilo, samtang ato ako sa Aklan. Sa ulihi, nag-transfer ako sa Lambunaw kay girl. So, sa Lambunaw, nakaangkon ako sang bag-o nga outlook sa life. I became more prayerful, entrusting my life to God. The fear, worries, and anxiety which I then carried are all gone. All the burdens I am carrying, I offered unto Jesus. I know Jesus will carry it all for me. During my stay in Lambunaw, I accepted Christ as my Lord and Savior, and I felt my old and damaged self was made new. Tita Regine, kabay pa nga matapos ang series ng sulat ko nga ini subong nga adlaw, I'll be sending the last 2 sonnets next letter. So bye-bye for now. Until next mail, regards to you and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw.
That is a very, very sad thing to happen sa isa ka mag-asawa who would drift apart because do hindi nagid maumpawan no ang balatyagon sa partner nga kumbaga do naubos gid ang pasensya, do ginubos gid ang pasensya kag sa mga dark moments sa ilang relationship do hindi nakahibalo kung ano pa ang himuon until no nga ang indifference nagsulod na nga she rather chose nga pangin daw numb na lang, hindi na lang pagsapakon, mayo na lang nga wala istoryahanay para wala na lang gamo. And the more nga nag-withdraw ang lalaki until nga hindi naman siya makakontain sa iyang feeling, siguro may mga realizations man siya, but para sa kay student mom, it's too late. Now he wanted her back, pero very firm na si student mom nga hindi na gid siya. Para sa iya, mas peaceful ang life nga wala na ang presensya sa iyang husband. Kaganugon gid katama, no? Kung pwede lang mapabalik ang tanan-tanan. Although wala pa kita kabalo kung anong ending sini, may last pa siya, no? May last pa siya nga inug-share sa aton. Kung bala, nagbalikay pa sila, kung bala, nagkapatawaray pa sila. We are really hoping and we are really praying nga naumpawan pa sila nga duha kag na-manage pa nila ang ilang relationship, na-save ang ilang marriage. But that is something nga aton nga pagabantayan mga kabombo sa next episode sa sulat diri ni student mom nga kanami because relate niya sa mga sonnets nga iya nga ginhimo maybe during those times nga wala na gid siya sang kadtuan kag wala na gid siya no sang daw madangpan gina pour out ang iyang feelings through making these sonnets in a way gina journal niya kung ano ang iyang gina-go through, ano ang iyang gina-journey sa amuto nga mga tinion. But I'm very happy when you said nga that was the time when you found God and when you surrendered everything sa iya. I hope, nga masave pa, kag masalbar pa gid, whatever it is. Well, we know, no, nga you started by loving each other so much and sa ini nga mga times nga very normal para sa isa ka mag-asawa nga mag-face sa amo sini nga mga pagtilaw sa amo sini nga daw hindi maintindihan nga mga sitwasyon. I hope nga the love that you had before would still prevail. Anyway, wala to naton. Anong ending sini? Nagbalikay sila, nagpatawaray sila. Were they good? Sige. Bantayan gid nato nina mga kabombo ang next nga episode ni Student Mom of Lambunaw. Maraming salamat sa imo Student Mom. 51 minutos makalipas ang alas 2. Let's see. Who's up next? Alright. May luyag naman niya i-share diri sa atin si Lola Amparing sa pagpanabalik sa KLP. Sa gihapon, kaopo ninyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon,
masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihabo. Third, stories from Lola a very thoughtful lady. Lola Ampani, good afternoon. Magandang hapon sa inyong lahat dyan sa Bombo Radio. Mga kaangay ko nga mga maukod nga mga listeners, mga letter senders, lalo na ikaw kung sa family mo, Tita Regine. My dearest Tita Regine, ang ako naman i-share sa imo ang iban pa nga akong experiences sa Donggera. Siguro, kung hindi lang ako malipat, ang iba na share ko na sa imo, pero madamo pang ako nadumduman. Kaya hindi man ako malipat, kaya teenager na ako sa World War II. Nasaling ko na gani sa imo sang una nga madamo ako na-admirer sadto. Pero wala, ako man sila ginasapak, kaya ang isip ko nga makatapos pag-eskwela, kag makabulig kay nanay, kaya wala na kami tatay. Natabuan sadto nga 1942 nag-break out ang World War II kag 42 years old man ang mahal na tatay nagtaliwan. Nalubong lang namon kag mag-evacuate kami sa baryo. Almost 5 or 6 kilometers from the town. Tita, maayon lang kay may jutay nga kamalig, ginsugpon sa balay sang ila kumare kag dito kami nagdayon. Tungod nga madamo man ang among groceries nga pinamakal pa ni tatay. Di wala man kami magutumi sadto. Ang kumpare ni nanay, napulo sila nga magululutod, kag tanan sila, may mga uma o palayan. Amo na gani tita, sa maubos na ang amon balon, wala man kami makaagi gutom, kay halos sila na nga magululutod ang nagbulig sa amon. Kung oras ang tig-alani sang palay, kag harvest sang mais, nagatuon man kami ani. Pero naluoy sila, kay jutay lang ang maani namon. Ti ginadugangan pa nila ang amon nga parte. Tita, sang ulihi, ang akon nga eldest sister nga 14 or 15 years old, ginpabanahan ni nanay para may makarga sa youngest sister ko. Kay 1.5 years old pa lang, kay nagatuon-tuon pa lang nga maglakat-lakat. Kung ara na gani ang mga Hapon, dayo namon palagyo, kag ginatuwang-tuwang sang akon bayaw ang sister ko sa tubig nga kawayan, kag sa pihak amon mga gamit kag pagkaon. Bala mo tita, ang eldest brother ko nag-entra sa army, kag ang masunod sa iya, gindakop kag ginpreso sang mga Hapon. Ginsunog pa sa mga Hapon ang tanan nga mga panimalay. Nag-move out naman kami sa isa ka barangay hasta nga makapabuhat si nanay sang one-room house, bali 1 foot from the ground. Ang atop kogon grass, kag ang dingding kag salog kawayan. Wala lang hagdan, kay manubo man lang. Ang kusina o dalapugan sa idalom lang. Ang amon kalanan, tululugan, isa lang. Ang amon sadto pinggan, paya o coconut shell. Kag ang amon kutsara, lukay sang lubi. Ang amon ginabutangan sang tinola, coconut shell man. Permitol-tol o bilog nga asin ang sudan. Kung kaisa, dinapuhan nga tagabang. Kung makapangigi kami, ti may igi nga subak. Kung panahon sang uhong, ti maagang maaga pa panguhong na kami sa bunsod sa mga kahon sang talamnan. Kay kung adlaw na, way ka nakuhaon. Ubos na sang iban. Kung kaisa, sa air raid shelter kami nagatulog. Wala habol, wala banig, sa lupa lang. Tita Regine, may nadumduman ako. Hanggang tapos na ang World War II, nagpauli na kami sa Banwa.
May mga hapon pagali nga nabilin sadto. Isa ka bes, may 3 ka hapon naggadto sa balay. Natabuan sadto nga nagabasa ako sang libro o dictionary sang hapon kag nakita sang officer nila. Kahibalo siya mag-English kag all smiles siya kay nagatuon ako sang dictionary. Pagkatapos sa inspection nila sa amon kwarto, nagpanaog ang 2 kahapon. Pero tita, ang isa kahapon nga nabilin sa idalom. Bago sila maghalin, gintapas o ginutod niya ang isa kahaligi sang amon balay ay katunto. Ang mga saging sa kilid sang amon balay, iya man ginpanapas. Berdugo nga hapon, kay may pula nga higot ang iya ulo. Tita Regine, after 2 months, nagumpisa ang refresher course. Kung hindi ako malipat, 2 months man lang ang amon klase, kagin promote kami dayon sa first year high school. Bisan ta makapigado ang amon pangabuhi sadto. Pay nakatapos man ako ka high school hasta mag-college nga pag-antos kag pagsakripisyo. Sa awa kag grasya sa mahal na Diyos. And lastly, here's my love, kisses and prayers to you, tita, and to your family, and to all letter senders, kag sa mga listeners sa makawiwili nga programa. God be with us all. Good health and good graces from our Lord, loving Lord Jesus. Lovingly, Lola Amparing. With a poem entitled Ang Nakaraang Buhay. Ang saya-saya ng dating buhay ko, kahit na mahirap, pagtitiis ang nakaraan, ngunit sa awa at grasya ng may kapal, nakamit ang kaligayahan. Kung maalaala ang nakaraan, sa isip parang hindi matiis. Sa awa, tulong ng may kapal, natupad ang pangarap at kaunlaran. Hanggang sa ngayon, di pa mawawala sa isipan. Ang nakaraang paghihirap, luha at pagtitiis. May hirap, may ginhawa, pagtitiwala sa mahal na Diyos, tagumpay at kasiyahan makamtan. Itutuloy palagi ang dasal at pagtitiwala sa may kapal. Huwag kang manalig sa bulong-bulungan. Gawin ang mabuting gawa. Kung mabuti ang ugali at matulungin, mawawala lang ang kainggitan. Kung tayo ay mapagpakumbaba, patawarin ang taong nagkasala. Alisin sa utak ang galit sa kapwa. Huwag intindihin ang mga chismis. Upang maging masaya ang kalooban, mamahalin ang kagalit at ugaliin ang pagmamahal at makipagkaibigan. Ang awa at grasya ay biglang huhulog sa kabaitan mo. Maging masaya ka mula ngayon hanggang kailanman. Lola Amparing. Cute. Gidya kay Lola. Sige Lola, thank you very much. Gid ha. I know, damo-damo ka din mga letters, no? Nga ginpang pasa diri sa KLP. Sige, ginaamat-amat naton ina, ha? Salamat kid Lola. Nga every day, you never fail mamati sa KLP and at the same time, write stories diri sa kahapon lamang program. Thank you again. And kamadira, just like Lola Amparing kabay, no? Nga super inspired man ka mo para nga mag-share sa inyo mga istorya. Who knows, base one of these days, kamo na ang akong nga interviewon diri, kamo na ang makabaton sang 1,000 ka pesos nga cash nga premyo. As winner diri sa kahapon lamang program, so write na your stories and email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Di gani ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Para yun na nato na pag-enjoy sa mga istorya and ang kasugpon sang sulat sang kabuhi, sang sulat na tuhoy sa ilang marriage ni student mom of Lambunaw. Buwasin na mga kabombo sa atong liwat nga pagbalikay. So madamag salamat sa inyo tanan sa gihapon ni ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.